mangyari man aking mahal, na ikaw at ako'y magkatuluyan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We
We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon dira sa gugma sang Dios kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abiyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi isang ordinaryo nga mga tao, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat akong inyo abiyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul. Kagupod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Kaupo naton subong si Sister Nina. Si Father Francis, nagatamiyaw sa tanan sa inyong tagpalamati.
Karon ululupod naman kita nga makilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Jose. Mga muyo kita upod kay San Jose. O Diyos nga tagtugas ang kalibutan, imo ginhatag sa tanan nga mga tawo ang kasuguan sang pagpangabudlay. Itugot nga sa pagsulundan ni San Jose, tumano namon ang mga buluhaton nga imo gintugyan sa amon. Kagbuligan kami sang iya pag-apin agud madangat namon ang balos nga imo ginasaad sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Jose Obrero. Si San Jose ang putli nga banas sang mahal nga Birhen Maria, kag ginakilala nga amay sang aton Ginoo diri sa kalibutan. Nagikan sa dungganon nga panimalay ni David. Siya ang mataro nga tawo sa bag-o nga testamento, kag ang kubos nga panday sang Nazareth. Siya ang pinili sang Dios sa kadamaan nga lalaki sa bilog nga kalibutan nga maging esposo kag tagapangapin sang Birhen sang Maria nga iloy ni Jesucristo, ang Dios nga naging tawo. Ang Dios nagpadala kay Gabriel nga anghel didto sa banwa sang Galilea nga ginatawag Nazareth. Nagdala siya sa mensahe para sa ulay nga dalaga nga kalaslon sa isa ka tawo nga ginhigalanan kay Jose, nga kaliwat ni Haring David. Ang ngalan sang dalaga, amo si Maria. Magkalipay ka. Ikaw ang labing nahamutan. Ang Ginoo yara sa imo. Hindi ka magkahadlok, Maria, kay nahamutan ka sang Dios. Yari karon, magabusong ka, kag magaanak sang isa ka bata nga lalaki, kag pagahingalanan mo siya kay Jesus. Mangindako siya, kag pagatawgon nga anak sang labing makagagahom nga Dios. Anong pagkahimo sini? Kay ulay ako nga babayi. Ang Espiritu Santo magakunsad sa imo, kag ang gahom sang Dios magalikop sa imo. Tungod sini, ang balaan nga bata nga matawo sa imo, pagatawgon nga anak sang Dios. Dumduma bala ang imo paryente nga si Elizabeth. Bisan tigulang na siya kag bawas, nagabusong siya sing 6 ka bulan sang isa ka bata nga lalaki. Kay sa Dios, wala sang bisan ano nga hindi mahimo. Alagad ako sang Diyos. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Kag ang anghel nagbiya sa iya. Si Maria kalaslo na kay Jose. Pero sa wala pa sila makasal, nasapwa ni Maria nga nagabusong na siya sa gahom sang Espiritu Santo. Si Jose nga kalaslon sa iya isa ka matarong, kag hindi siya maluyag nga mahuyan si Maria sa mga tao. Ano ni man? Si Maria nagabusong na. Kag hindi ako maluyag at tamayon siya sang bisan sino. Kag mahuyan siya sa kadamaan. Pagkamayuhon ko na lang ang pagbiya sa iya sa tago. Siguro, maintindihan man ini ni Maria. Samtang kinabinag-binag ni Jose inigabutang, ang isa ka anghel sang Ginoo nagpakita sa iya sa damgo nga nagasiling. Jose, kaliwat ni David, hindi ka magkahadlok sa pagpangasawa kay Maria, kay ang Espiritu Santo, amo ang naglalang sang ginbusong niya. Magabunag siya sang lalaki, nga pagahingalanan mo kay Jesus. Kay magaluwas siya sang katawhan sa ila mga sala. Natabo ini tanan, agud matuman ang ginsiling sang Ginoo, paagi sa propeta. Ang birhen magapanamkon kag magaanak sa lalaki, nga pagatawgon siya nga Emmanuel, nga konsayoron, ang Dios kaupod naton. Kag sang pagbugtaw ni Jose, nagasiling siya. Ginoo ko, tumanon ko ang ginsugo mo, suno sa ginsiling sang anghel. Maginasawa ko si Maria. Apang magapabilin siya nga putli, tubtob sa iya pagbunag sang bata nga lalaki. Kag pagahingalanan ko ini nga lapsag sang Jesus.
Tungod si San Jose, amo ang representante sang langit nun nga amay diri sa duta, ang gintugyanan nga maging pangulo sang balaan nga panimalay, nga amo ang ginsuguran sang dako nga panimalay sang Dios. Ang simbahan ni Kristo gikan sa iya lingkuran sang kahimayaan sa langit. Si San Jose nagabantay kag nagahatag proteksyon sa simbahan nga nagapanglakaton pa diri sa kalibutan, kag wala sang isa nga nagapanawag sa iya nga napaslawan. Siya amo ang modelo sang isa ka himpit ka Kristohanon nga kabuhi, kag patron sang isa ka malipayon nga kamatayon. Ginakilala si San Jose nga amay ni Jesus bilang patron sang bug-os nga simbahan sa bilog nga kalibutan. Ang iya nga kapistahan ginasaulog sa Marso 19 bilang isa sa may pinakamataas nga pagtamud sa simbahan. Kag Mayo 1 bilang patron sa mga trabahador, ukon sa ginatawag naton nga patron saint sang mga workers. Gani ginatawag man siya sa titulo nga Saint Joseph the Worker. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Jose. Upda naton siya paagi sa pagpamati sa dugang nga reflections. Subong aton pamalandungan ang isa ka santo nga sa kadiin gina konsiderar nga ikaduha sa aton mahal nga Iloy, ang Birhen Maria. Si San Jose, ginatawag sa Biblia just man, matarong nga tao. Sa kaidadalman sang iya nga pagkahipos, kag subong man sa iya nga trabaho, si San Jose ginatawag naton nga hard worker. Pagkatapos sa aton mahal nga Iloy, si San Jose ginatawag naton nga isa sang powerful intercessor before God. Kag subong man nagatipan sang panimalay sang Dios, ang Holy Family, with Jesus and Mary. Sa iya nga sakripisyo, sa iya nga panimalay, inpakita man sa aton Ginoo ang iya nga kaalwan, kag subong man ang iya nga kabalaslan. Paagi sa pagsabat ni San Jose, sang tanan naton nga mga ginapangayo, kasi Papa Pius IX, Pio IX, nagproklamar nga siya amo ang patron sang Universal Church. Ginasiling nakon sa akon nga mga parokyano, if you have problem, go to Joseph. Kag amo gini ang masami nakon nga pangamuyo nga halos si San Jose nangin kaupod nakon sa akon nga pagkabuhi bilang pari sa sulod na sa 30 anyos. Akon inspirasyon, modelo sa akon nga pagkapari. Sa iya nga pagtrabaho, kaupod niya ang aton Ginoo. Amo ang nagbatiti sa aton Ginoong Hesukristo. Amo inagani nga ikaduha sa aton mahal nga Iloy. Madamo nga mga istorya sang tanan nga mga santos, mga great saints patawag naton nga mga mangin-alamon tanan-tanan. Ila iya ginsunod ang ginatudlo sang aton Ginoo. Kag nangin modelo sila, kag gintawag sila nga santos. Si San Jose iya lain. Kaupod niya ang mahal nga Birhen sa kasakit kag sa kalipay. Makita naton diri katulad sang isa ka amay, si San Jose. Posible ang nagpapaligo man kay Jesus ang gamay pa siya. Si San Jose amo ang nagahungit kay Jesus sang gamay pa siya. Pero ay iniiyagin pabugal sang istorya sa kabuhi ni San Jose. Masinulundon siya sa plano sang Dios. Ang pinakamataas kag providential nga design nga iyagin sabat ang imbitasyon sang anghel. Siya matuod-tuod nga bana kag guardian sa aton mahal nga Iloy. Breadwinner siya, kag subong man helpmate sa kasubo, kag subong man kalipay. Sang nangin masinulondon sila nga mga anak man sang Dios, nagkadto man sila sa paghalad sa bugtong nila nga anak apang nadula ini, nga wa nila nahibaluan. Kagin pangita nila ini. Nangin masinulondon man si San Jose, tubtob sa katapusan nga tinion sang iya nga kabuhi. Nga sa simple niya nga pagkabuhi, ginsiling sa istorya niya diri, napatay siya sa edad nga 60 anyos. Amo ina nga sa iya nga kapiestahan nga ginatawag naton in his royalty, ginhatag ang piyesta sang March 19 nga amo man ang piyesta sang Saint Joseph, the husband of Mary. Kag ang ikaduha nga piyesta nga sa diin with his deep humility as a working man, kag subongan patron sa mga carpenters, kag sang social justice,
ginhatag ang kapiestahan sa iya ang Mayo 1, piyesta sang mga laborers. Si San Jose ginatawag nga modelo nga amay, patron man sa mga amay. Si San Jose ginatawag man nga patron sa mga nagatugumatayon. Kag subong man, si San Jose tagbantay sang tanan nga panimalay. Sa kabuhi ni San Jose nga iya ginpahayag ang iya halimbawa kag subong man niya katutom ang bertud man sang pagkamapainubuson. Way niya gintugot nga mahuwian ang aton mahal nga Iloy. Sa pihak ayhan sang mga paghambal kontra sa iya, nga sa diin siya nagpangasawa kay Maria, nga iya nadiskubrihan nga siya nagadala sang anak sang Dios sa gahom sang Espiritu Santo. Apang ginbatiti ni San Jose ang aton Ginoo kag ang iyang Iloy tubtob sa iya nga kamatayon. Aton idangop ang aton nga panimalay kay San Jose. Aton ipangamuyo ang aton nga amay, mga amay sa panimalay sa kay Senyor San Jose. Pangamuyo naton ang tanan naton nga government officials nga nagatrabaho para sa kaayuhan sa kagbuwas damlag sang tanan nga katawhan sa kay San Jose. Kay siya lamang ang makasabat sang tanan naton nga mga kinahanglanon. That's why ang siling nakon, go to Joseph. Sa katapusan, ang masiling nakon diri. May dua ako kay istorya sa inyo sa pagpatindog nakon sang simbahan sa Granada. Ang advice sa akon sang una ni Father Gracian Mori, patay na siya, go to Joseph. Yung kadtuan ko man si Sister Lomin, kagin pangiyuan sang bulig, bag ulan siya napatay, siling man niya sa akon, go to Joseph. Ara ang iya simbahan. Subong ari ako sa Sarabia, sa Ibi Magalona, sa simbahan ni St. Joseph the Worker. Kag nagaproblema man ako ugani sa mga kadamo nga renovation sa paghiwat sang 150 years. Kag sa akon man nga katingala, ara si San Jose. Dala ko ang ila advice, go to Joseph. Whatever ang inyo nga mga kinanglanon, kung sincero kamo, kag ini ginapangayo ninyo, hindi para sa inyo kaugalingon. Ihatag ina ni San Jose para sa inyo. Akon gid kamo gina-encourage, mga tatay, mga pamatanon, mga workers. Magdebosyon kita kay San Jose. Muna, suliton ko sa pagsiling, whatever problem you may encounter sa inyo kabuhi, kabugatan, kag kabudlayan, pareho sang ginsiling sa aton Ginoo. Come to me, kari kamo sa akon, nga ginabudlayan kag ginabugatan, kay buligan kag papahuayon ko kamo. Ask Saint Joseph. Go to Joseph. Si Father Perez, nagatamyaw liwat. May God bless us all. Salamat gid Father Francis sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Jose Obrero. Suno kay Pope Francis ang aton pagpasidungog kay San Jose, isa ka pag-remind sa aton sang dignidad kag importansya sang obra. Ang libro sang Henesis naghambal sa aton nga ang Dios nagtuga sang babae kag lalaki kag gintugyan sa ila ang pagpuno kag pagtatap sa iya mga gintuga. Kalakip na diri ang pagprotekta sa tanan niya nga ginhimo. Diri gingaan sang Dios ang tawo sang misyon sa pagpartisipar sa iya obra. Ang obra isa ka importante nga buluhaton agud malabot ang estado nga may dignidad kag nagahimo sa aton nga kaangay sa aton Dios nga nagaobra kag padayon nga nagaobra o kon nagatrabaho. Ini nagahatag sa aton sang abilidad nga ma-maintain ang aton kaugalingon, ang aton pamilya kag makakontribute sa pag-uswag sang aton nga pungsod. Sa sitwasyon naton sa sini nga panahon, isa ka realidad nga dako gid ang paghangkat sa aton sang unemployment dulot sang pandemic. Madamo sang maamay kag working mothers ang nadulaan sang obra bangod sa pandemic kag padayon nga isyu sa kapigaduhon. Tanaw naton si San Jose, modelo naton sa pagtrabaho, bangod siya naka-eksperyensya man sang kabudlayan sa kabuhi, apang takos ang iya pagtuo sa providence nga ginahatag sa iya sang iya Ginoo. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako.
Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati, kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makigangot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cell phone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayuon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radyo Bacolod. Ang akong tagipusoon nagakalangkad, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Maayo kag malipayon nga adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Yari na kita sa ikatlong nga Domingo sang Paskwa sang paggabanhaw sang aton Ginoong Hesus. Kag sa gihapon ang akon gid nga pagtamyaw sang Happy Easter sa tanan naton nga mga tagpalamati. Magsinggit sa kalipay sa Dios, kamutanan nga yara sa duta. Magamba sa kalipay sa iya ngalan. Ihalad sa iya ang mahimayaon nga pagdayaw. Hallelujah. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, kabay nga magkalipay kami sa gihapon, tungod kay nagbag-o kag nagmalig-on ang kahimtangan sa amon kalag. Nagakalipay kami kay imo kami ginayup. Itugot nga madangat man namon ang mahimayaon nga pagkabanhaw. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 21, versikulo 1, tubtob 19. Pagkatapos sini si Jesus nagpakita sa iya mga gintutunan sa higad sang linaw sang Tiberias. Amoy niya ang pagi sang iya pagpakita. Nagtililipon sadto sanday Simon Pedro, Tomas nga ginatawag nga kapid, Nathaniel sang Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, kag ang duha pagid ka mga gintutunan. Si Simon Pedro nagsiling sa ila, "Mangisda ako." Nagsabat sila, Maupod kami sa imo. Naglakas sila kag nagsakay sa sakayan, apang wala sila sa manakuha sadto nga gabi. Sa nagabutlak na ang adlaw, si Jesus nagatindog sa baybayon, pero ang mga gintutunan wala makahibalo nga si Jesus yadto. Si Jesus nagtawag sa ila, Mga anak, may kuha bala kamo nga makaon? Nagsabat sila, Wala. dayon nagsiling siya sa ila, Iladlad ninyo ang inyo sahid sa tunayon sang sakayan. Kag may makuha kamo. sang ila maladlad ang sahid, hindi nila mabatak ini bangod sa kadamuon sa mga isda. Ang mga gintutunan, palangga ni Jesus, nagsiling kay Pedro, Ang Ginoo ini. Sa pagkabati ni Simon Pedro, ang Ginoo! Nagsulob siya sang iya bayo, kay nagaubas siya kag naglumpat sa tubig. Ang iban nga mga gintutunan nagpadulong sa higad,
nga sakay sa sakayan nga nagabutong sang sahid nga puno sa mga isda. Hindi gid man sila malayo sa baybayon, mga 100 man lang kadupa. Sa magdungka sila, may nakita sila nga nagatumpok nga baga nga may isda kag tinapay nga natungtong sa sini. Si Jesus nagsiling sa ila, Dala kamo diri sang pila ka mga isda nga inyo nakuha. Si Simon Pedro nagsaka sa sakayan, kaginbutong niya ang sahid pakadto sa takas. Puno ini sang dalagko nga mga isda, 153 kabilog, walay sapayan sang kadamuon, ang sahid wala magisi. Si Jesus nagsiling sa ila, Kari kamo kang magpamahaw. wala sang bisan isa sa mga gintutunan nga nagpangahas sa pagpamangkot. Sino ka? Kay nakilala nila nga ang Ginoo yadto. Dayon si Jesus nagpalapit, nagkuha sang tinapay kag ginpanagtag niya ini sa ila, subong man ang iya ginhimo sa isda. Ikatlo na ini kapag pakita ni Jesus sa iya mga gintutunan, sa tapos siya mabanhaw sa binatay. Sang makapamahaw na sila, si Jesus nagpamangkot kay Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako sing labi sini sa ila? Nagsabat siya, Oo, Ginoo. Nakaibalo ka nga ginahigugma ko ikaw. Si Jesus nagsiling, Pakan-a ang akon mga kordero. Si Jesus nagpamangkot liwat sa iya, Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako? Si Pedro nagsabat, Oo, Ginoo. Nakaibalo ka nga ginahigugma ko ikaw. Si Jesus nagsiling sa iya, Tatapa ang akon mga karnero. Sa ikatlo ka bes, si Jesus nagpamangkot sa iya, Simon, anak ni Juan, ginahigugma mo bala ako? Si Pedro nagkasubo, kay si Jesus nagpamangkot sa iya sing makatlo, Ginahigugma mo bala ako? Nagsabat siya, Ginoo, naibaluan nimo ang tanan nga butang. Nakaibalo ka nga ginahigugma ko ikaw. Dayon si Jesus nagsiling, Pakan-a ang akon mga karnero. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa imo. Sang ikaw bataon pa, nagawag ko ka sang imo kaugalingon, kag nagakadto ka sa bisan diin nga luyag mo. Apang kung magtigulang ka na, igauntay mo ang imo mga kamot, kag ang iban, magawag ko sa imo kag magadala sa imo sa diin, hindi kaluyag magkadto. Ginsiling ni Jesus sa pagpahibalo, kung ano nga sahi sang kamatayon, pagahimayao ni Pedro ang Diyos. Dayo nagsiling siya, Sunod ka sa akon. Mga utod kagabian, sa gihapon, pag-aupdan kita ni Father Jerivel Celestial, Chaplain sang University of St. La Salle, Bacolod. Sa iya pagpaambit sang mensahe sang aton balasahon kag ebanghelyo sa sininga adlaw. Magpakig-isa kita sa iya sa aton pagpamati sang iya reflections. Good morning, Father Jerivel. Mayong aga, Star Ninia, good morning mga pinalangga ko nga mga utod kay Kristo. Yari na kita subong sa ikatatlong Domingo sa panahon sang Paskwa. Nagsubong, aton pamalandungan ang aton mga balasahon. Our first reading was taken from the Acts of the Apostles. Kanagasaysay ini nga ang mga disipulo ni Kristo nag-organize sang isa ka grupo. There were shameless people who had dared challenge the leaders nga nagapangisog sila nga magpanindugan sa ilang nabatian kag sa ilang nakit-an na hanungod sa atong Ginoong Kristo. Isa ka adlaw, ang mga leader kag mga katigulangan nag-decide nga arestuhon sila and to bring them in front of the Sanhedrin para sa ginhimo nila sa Jesus. After questioning them, the high priest reminded them not to preach in His name or God's name or Jesus' name. Dira naton makita makauturan nga mismo sa pagmit lang sa ngalan ni Jesus, do allergic sila. They don't want to say the name of our Lord Jesus Christ. But the apostles were not afraid. Gani si Pedro ang sabat, obedience to God comes before obedience to people. Amo nang naunang abahin sa atong first reading mga kauturan. Kung taon sa naton, implikasyon sinis ang first part, nag-remind sa aton nga kung kita mismo magpanindugan sa mga pagtuluhan, kag natulo simbahan naton, damo kita sing makontra. Halimbawa, abi, kami nga mga pari, kung mag-sermon kami, nahanungod sa kagarukan sa gobyerno,
ibutang kanila sang label, mas nga komunista ina nga pari. Maano lang kami abi karon nga mga pari, may posipos, biskan sala na, yuhuman na namon. Do ka lain naman ang siguro mga utod, no? So muna, kung kita mismo panindugan sang kamaturan, sang tsakto kagustisya, damo sa mariak, kag ihatagan kanila sang negative name, and eventually, isagi na curse pa nila ikaw bilang alagad sang Dios. O kung biskan ordinaryo lang nga tao nga nagapanindugan, sing tsakto. Kay para sa ila, sore eyes ina nga imahe nimo, at the same time nagapabatyag sa ila gani nga gapangindi sila para hindi man nila marealizar ang sala nila. So they have a big resistance towards certain matters, specifically kung ginahambalan ang kamaturan, ang hustisya, kag mismo ang pagtulunan ni Kristo. Ang second part naman sa atong nga first reading, it is a summary sang Christian message on the resurrection. Ginahambal, it was the God of our ancestors who raised Jesus Christ, whom they executed by hanging him on a tree. So mga kauturan, ang Diyos nga Amay, ang mo nagbanaw sa atong nga Ginoo, kag kita mismo ginaremind sa aton nga balasahon nga kita anak isang nabanhaw nga Dios. That is our first reading. And our second reading today was taken from the book of Revelation. Kanagasay sa ini mga utod sang solemn and magnificent iksina. Nga kung sa diin ginahambal, the lamb that had been sacrificed approaches the throne of God, takes the book, plays at his right, and breaks the seals. Anong yung meaning sini mga kauturan? Kay kabalo kita mga kauturan, ang libro ni San Juan, the book of Revelation, it is the most cryptic book in the Bible. It has many hidden messages, and we cannot take it literally. So lamb, simply, nag-refer ini kay Jesus, the one who can open the book containing the answers to all the most profound questions coming from the human heart and coming from the human mind. Kita mga kauturan, kung talon sa naton, we have many questions, kaya hindi masabas ordinaryo lamang ang mga tao. Masing kaga pangabuhi kita, pagkatapos sina, mapatay man kita. Tapos sina, masakit kita. Sometimes we have a lot of questions nga nagatalang-talang kita. Hindi mismo masabat sa mga learned persons o mga intellectual persons, kaya naiyaya sabat kabudlay sa lumon o kung kabudlay gid intindihon. So ang Ginoo naton is the one who can open and can answer sang mga mabudlay naton nga mga questions, specifically questions coming from the human heart. Makasiling ita mga utod, he is the only one who can illumine the events of history and can explain and give a sense to so many dreams and anxieties that we have as a human being. Ang aton nga second reading nagasugod, na nagasiling ini sang Song of Creation, kag ini may dako nga significance sa aton nga pagpangabuhi. It goes to show that all creatures are finally freed from the bondage of sin. Pag sa pagkamatay ni Kristo, nahilway kita sa aton nga mga pasala, sa aton nga pagpalagyo sa Ginoo. The sacrifice of the Lamb has transformed the heart of man, so they now serve the good or serve our God. So ang pagpangimatay ni Kristo, amo nagatinlo sa aton, kanagahatag sa aton sang bagong kabuhi, kag subong man nagahatag sa aton sa katinlo sang tagipusoon. Ayan amoy ning aton nga second reading. Subong aton na pamalandungan ang aton ebanghelyo, natunga ini sa duha ka bahin. Ang first part nagahambal, the risen Christ reveals himself for the third time sa iya mga disipulo. Ikaduwa, nagasaysay nga kung sinapakita siya sa gathering sa mga disipulo, masingat ang faithful sila mga kauturan to their weekly celebration. For the third time, among ginahambal sa ating ebanghelyo, weekdays, nga kung sa diin nagaulobra ang mga disipulo, pero yung mga significant nga mga detalye ang ginahambal sa ating ebanghelyo. 7 ka mga disipulo, mga kauturan, not 12, but rather 7. Ang iya kaungdan, masingit ang Ginoo naton nagtawag sang kumplito nga mga disipulo sa pagpalapnag sa mga balita. 7, kabalo kita, symbol of perfection and wholeness. Thus, Peter and the other apostles represent all the disciples of Christ. Kagsubong man, mangisda sila. Kabalo naman kita mga utod, ang baybay,
para sa mga Israelinhon nagasimbolize ini sang hostile nga force sa tawo. But the work of the apostles would be fishers of men. Sila nagapanghulik sang tawo, taking us out from that sea, from that water, para mahilway kita. Kay kabalo na ang ginasaysay, ti malain ina nga lugar. Sila nagahatag sa aton sa bagong kabuhi, sang bag-o nga direksyon. Kag subong mga kauturan, after nga nagsiling si Jesus nga iladlad sa tuo, sa mga kauturan, masiling kita nga paano abi magpati ini mga disipulo sa isa lamang kakarpentero, sila yung mga isda, yet they followed God or they followed Jesus Christ. So the first implication nga makuha nato mga kauturan, kung magsunod lamang kita kay Kristo, wala kita sang kalaglagan. We can always track the right path. O kung makatadlong kita sa atong pagpangalakaton, kag hindi kita madasma o kung mabackslide, kundi sa gihapon may ara sa aton ang direksyon nga mangin mahilway kita, nga mangin malipayon kita. And after that, sa nagsiling si San Juan, ang Ginoo ini, si Pedro nagsuksok o kusang iya bayo, ginhigtan niya abi. Simbolo nga si Pedro ginprepara niya ako galingon sa mas madako pagig nga obligasyon to become a fisher of men. Mangingisda sa mga tao. Mangisda sa mga tao. Kapag tapos sina, nakahulik sila sang 50, 153. Ang 50 stood in Israel for all the people. Kabugusan ng mga tao. 3 represented the perfection and the fullness of time. Muna makauturan niya nga explanation. Kag sa gihapon diri, makauturan, ang second part nagasaysay na kung sa diin si Pedro gin-install ni Jesus nga mangin shepherd. Ang ginasiling, first that nga yamamangkot siya, Pedro, ginahigog mamabala ako sing labi sini sa ila. So ikatatlo sa mamangkoton. Kag mismo makauturan, ayon na ang pagpamangkot ni Kristo, oportunidad man kay Pedro nga baguhon niya ang iyang paginawi. He was given a second chance. Gindinay niya si Kristo third time o masiga tatlo. So ikatatlo man sa mamangkot ni Jesus, kinatagan sa liwat sang dion kay gayunan nga magbalik sa Ginoo. And eventually, nagsabat siya nga ang Ginoo mas nakaibalo nga nagigugmagid man si Pedro sing tudok kag masing ka nga dalom nga pahigugma sa Dios. So gan nagsiling si Kristo, tatapa ang akon panong. Simply put, my dear brothers and sisters, ang implikasyon nga makuha naton sa atong nga balasahon, una-una gid, ginariman kita nga tanan kita gali may mga oportunidad. Kung nakasala kita, we can still bangon. We can still go back to God. We can still choose the right path. Hindi lang kita maligid, nakadusmo na kita, hindi na kita magligid, but rather mabangon kita, nagdiretso na ato nga pagpangabuhi. Ikaduha, nga kung nagasunod kita kay Kristo, hindi kita magtalang, kundi maangkon ginato ng kabuhi nga wala sing katapusan. And lastly, makasiling kita sa paigugma, wala nagasiling nga mas mahapos ang paigugma, but rather ma-expect kita sa mga tunukon sa aton nga dalanon. Yet, hopeful kita. Amuna na malaumon kita. Ngayon na mismo nga ato nga makasakit, may mga premyo o may mga padya. Pares bala mga kauturan sa istorya nga ako nabasahan. One time, may maglula nga nagalagaw sa garden. So nagsiling ang iaapo sa nakita niya ang euphorbia. Nagsiling siya, tanwa bala ini nga bulak kalaway kay may tunok. Okay, nagsiling na ang apo sa iyang lula. So ang lula nagyom si apo. Ni apo, tanwa bala ina liwat nga tunokon kay may bulak. So man sa ato nga pagpangabuhi bilang mga anak sa Dios. Tanaw naton ang mga pagtilaw, ang tanan nato nga kasakitan nga ginaagom tungod kita nagapalapdag sa mayong balita, nagabuhat sa mga matarong may bulak o kon ipadya sa katapusan nga panahon. So my dear brothers and sisters, ato ninidalon sa ato matag-alang nga pagpangabuhi ilabi na gisini nga semana, kay tandaan gid naton ang Dios ang nag-una o kung nangin modelo sang sili nga sahi sang pagigugma. May God grant us a beautiful third Sunday of Easter. At the same time, bendisyonan niya kita sa matag adlaw nga tanan. Madamo gid nga salamat Father Jerevel sa imo sharing kag sa pagpaathag sang mensahe sa karon nga Domingo.
angot sa gihapon sa Paskwa sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesus, kag subong man sa mga implikasyon, kag kabay padayon kami sa paglaom agud nga sa matag adlaw namon nga hilikuton amon ini nga maikabuhi sa grasya sang aton na banhaw nga Ginoo. Salamat liwat Father, and have a fruitful Sunday. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. sa akon sa bugos nga adlaw nagasalig kami sa imo o Ginoo ipakita sa amon ang imo dalanon ang imo kamatuoran kag imo kabuhi nga dayon ang imo mapinadayonon nga gugma nga ginpakita humalin pa sang una kag ang imo kaayo o Ginoo dumdumaman ako nagatawag sa imo o Ginoo ipakita sa amon ang imo dalanon ang imo kamatuoran kag imo kabuhi nga dayon o Ginoo ipakita sa amon ang imo dalanon
Sunod kagabihan, padayon kita sa pagampo para sa matinlo kag sinsero nga eleksyon sa maabot nga Mayo 9. Kabay nga kita nga mga botante mangin maalam kag guided gid sang Espiritu Santo sa pagpili sa aton mga kandidato agod nga mabutang manaton sa posisyon sa otoridad kag serbisyo ang nagakabagay nga lideres sa aton pungsod kag syudad. Aton man suportahan ang mahilikoton sa aton dioceses angot sini nga mga buluhaton. Gabay sa pagpili sa mga alagad sa publiko. Ang kredo ni Magsaysay. Nagapati ako nga ang gobyerno nagasugod sa idalom kag nagapanghikot padulong sa ibabaw. Bangod ang gobyerno ginpasad para sa kaayuhan sang katawhan sang pungsod. Nagapati ako nga ang tawo nga ginakulang sa kabuhi dapat nga may labaw nga kinamatarong sa layi. Nagapati ako nga ang kubos nga tawo nagakabagay kag dapat nga makabaton sang dugang pagid nga pagkaon ang ginagutom. Dugang nga panapton sa iya lawas, kag dugang pagid nga atop nga iya pasilungan. Nagapati ako nga ining pungsod ginbugayan sang matarong kag dako nga tagipusoon. May kinaiya nga dapat patukibon kag kabakod nga tubangon ang mapaghangkat sang kabuhi. Nagapati ako nga nagaluntad sa tanan nga aspeto sang pagdumalahan sang gobyerno, ang pagsulong sang kaayuhan kag moralidad. Nagapati ako nga ang pulso sang gobyerno dapat mabaskog kag mapag-on, kag ang katawhan pagagiyahan sang misyonaryo nga kapagsik. Nagapati ako sang pagkadungganon sang konstitusyonal kag legal nga mga paagi nga dapat tahuron ang tawhanon nga mga kinamatarong. Nagapati ako nga ang hilway nga kalibutan mabakod nga nagatingob kag indi kinahanglan ukon kabangdanan sa pagpaluya sang dignidad sang tawo. Nagapati ako nga ang komunista mabangis katulad sa makahas nga nahanabo sa mga prinsipyo sang pagkakristyano. Nagapati ako nga ang presidente dapat mangin halimbawa nga may dako nga tagipusoon, matarong nga huna-huna, maayo nga pahimuot, maayo nga kabubuton, kag may mapinadayonon nga gugma, kag pagkabalaka sa kaayuhan sang tanan. Mga muyo kita. Ginoong Hesus, nahibaluan mo ang kabubuton sang tagsa katawo, ang mga problema sang amon pungsod kag ang ugat sini, kag nahibaluan mo man ang handom sang amon mga tagipusoon. Ginoo, sa palaabuton nga eleksyon, buligi kami nga hibaluon kag usisaon ang kapasidad kag ikasarang sang mga kandidato. Ibugay mo sa amon ang kasanag sa pagpili sa mga matuod nga alagad sang katilingban, nga makasabat sa mga problema sang amon pungsod. Kagabay pa nga mangin bug-os kag aktibo ang pagpakigbahin sang tagsa-tagsa sa sini nga pamaagi. Ginoo, sa tunga sa mga nagakahanabo nga anomalya sa eleksyon, katulad na lamang sang pagbakal sang mga boto kag paggamit sang pundo sang gobyerno para sa pagkampanya. Hatagan mo kami sing kaisog sa paghambal sang kamatuoran kag magpanghikot bilang matarong nga mga pumuluyo kag matutom nga mga Kristiyano. Agud kami magpanaksi sa pulong kag sa buhat, ang pagtuo sang 500 katuig nga ginbugay mo sa amon pungsod. Amen. Sa darating na eleksyon, kilatising mabuti ang mga kandidato. Pumili ng karapat-dapat. Yung may paninindigan para sa bayan. Hindi manluloko. Hindi magnanakaw. Tunay na servant leader at uunahin ang kapakanan ng bansa at ng taong bayan. Alam niyo ba na nakasalalay sa ating mga kamay ang pagbabagong ninanais natin para sa ating bayan? Kaya sa darating na eleksyon, iboto ang nararapat. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Salamat sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayonon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati.
Hindi naton pagkalimtan ang pagsimba karon nga Domingo, upod ang aton bugos nga pamilya. Kagpadayon man naton nga iampo ang tanan nga nahalitan sang gyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 59 minutos na nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. May nga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, kag kung sa din man nga bahin sa kalibutan. Welcome sa itong kapalatuntunan ng Bombo Report sa first edition. Subong gangin nyo makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Pag-op na kita tubtub taknala sa isang sininga aga. Kag kita man ng pag-opdaan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios. Kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang babatian, matanaw pagin kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio kag sa YouTube channel. Please don't forget mag-click dira sa subscribe button kag sang notification bell. Kag para makita nyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalap na ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang aton makauturan din man nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, unang adlaw sang bulan sang Mayo. Mayo 1 tuig 2022. Kag subong adlaw Labor Day.
Kaga para sa aton nga the vote countdown. Pila na lang kaadlaw na bilin antes magabot ang adlaw sa nga Mayo 9 tuig 2022 nga national kag local election. Miyara na lang kita sa nabiling nga 8 dias na lang antes ang national and local election sa May 9, 2022. Kagliton kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Presensya sa mga bodyguards, negatibo suno sa NOC PPO. Kaga sa dugang mga mga balita sa lokal, negatibo nga RT-PCR test kag vaccination card, hindi na kinanglan para sa pagboto. Kag sa dugang mga balita sa lokal, LTFRB, ginabawal ang pagbutang sa mga campaign materials sa mga di pasahero nga mga salakyan. Kag sa balita nasyonal, war on drugs, padayon nga ginayusisa suno sa palasyo. Kag sa dugang mga balita sa nasyonal, eksperto nagpaandam sang mas lala nga mga binagyo kung magapadayon ang ang global warming. Kag sa ato nga balita sa internasyonal, Russian minister naghingyo sa Estados Unidos kag NATO nga untato ng pagsupply sa mga armas kag bala sa Ukraine. Umuwi na mga mainit kag nagapunang mga balita kag posible nga magaluntad samtang nagapangalaga na ng Bobo Reports sa first edition. Time check, 2 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sa aga mga kabombo. Once again, good morning sa inyo dira sa aton nga mga kulturan nga nagaupod sa aton subong adlaw sang Domingo, no? Thanks God it's Sunday naman. No, panay bag-o naman nga mga topiko kag balita ang amon nga idulong sa inyong subong nga aga. No, before kita magpadulong sa patrolo kag pila pagi ka mga topiko nga aton talakayon, subong nga aga sa ang Domingo, may lang kita na idre pila ka mga butang, no, aton nga balik doon. Kay because nga sa madason naman nga si Mana, no, kay sining nga si Mana naka-experience kita sa nga ginatawag ning price hike, no, sang pag-abot sa adlaw sa Martes, tinang inepektibo ini kag nag patuman ang pila ka mga oil firms, no, nga magpasaka man sang presyo sini nga si Mana. Pero na subong, no, so good. Subong nga si Mana, no, first week of May. Kita naman ang pag-experience sa nga pila ni ka pesos o kung sinintimos nga rollback. Gamay naman nga rollback, no, kung saan pa bala nahot, kung saan pa tulo nga rollback ang ma-experiensyahan sa aton nga mga konsumidores. No? Do kung saan pabalag, do ginapabitin tayo sang mga sang Department of Energy. No, kay kita mismo ang mga konsumidores, especially nga nagakinanglan gid bala. No, sang especially kung nagagamit kabla kung may sakyan kada kung may motorsiklo kada. Adlaw na naton ginagamit, especially kung ikaw ang may trabaho, no? Okay man natani, no? Kay syempre mas maka-save ka, mas malesen mo lang imo expenses in terms sa imo nga pamplite. O mo nang rason nga nagwa ka sa motorsiklo. O ang imbes nga ipang-plite mo dadlaw, ibayad mo na lang sa imo nga mga down payments dira o sa imo dabi nga mga binulan nga ginabayad sa imo nga motorsiklo, no? Kung isipon mo bala to ng sa bulan, no? Especially bala sa plate, kung layo ka ti mulubugat ginaya, no? Mahal gid to o kung isumahon mo blang kung isipon mo, no, ang plate mo, kung sukton mo, down mo sa motorsiklo, dako pang ma-down mo, no? Imagine lang kung hindi ka magkuha motorsiklo, medyo mulubog at gate do, pilagiguro ka porsyento sang mo ni sang monthly wage mo, kung sa sweldo mo, ang gadlaga kadto gid sa pamplite, especially kung layo ka, no? So abo pag ginisubong isa sa mga talaklaron man naton nga mga konsumidores, mga drivers naton, no? Nga naman, no? Naka-experience naman kita sang price hike. Next week rollback naman pero galing bala ang rollback kaya tag piso, tag sinintimos. No? Ang piladrik ka sa aton nga mga kauturan. Wala gid may mahimo, oh. Wala gid sang choice kundi agwan tahon ni ang ginatawag nga inflation subong. Oh. Inflation saka presyo sa balaklon. Oh. Number one nga kung saan pa bala
Ang number one dira nga nagapang-attract is amo ni ang presyo sang gatong, no? Usa na pa bala do magnet siya. No, magnet siya sa tanan nga presyo. Once magsaka kasi ginapang magnet siyang iban nga mga products. Oh, affected tanan. No, ginapang suyo piya masaka, way pagsuyupon ko ni sila pataasan ko man pa magtalalaas man nila mga presyo. No, daw mo na. Tigalin because ang iban nga mga rason ti padayon ni gyapon nga ginahambal sang iban nga wala na kita dire, no? Supply. Kay because ang kinagamo sa Russia kag Ukraine padayon na gid gyapon kag wala pa sang ginatawag nga progreso in terms sa ila ni nga peace talks between sa Russia kag sa Ukraine. Dahil pila ka mga pungsod, especially kita, one of the no? Nga nagakuha sang supply dito. Dito medyo affected gid, no? Alos na bisan din kita magbalikid. Ang tao ga problema, no? Ga pangriskis bisan wala sang arikis, no? Gabing pangriskis, no? Maano naman tani boss adlaw, maano naman tani sa dason nga mga sinimana. Ang iban kasi duga ka excited man sila, no? Next week na magalit, diba? Si naman ma-price hike naman kung ma-rollback, no? Do ginapahawat-hawat nilang tao kada semana ya, no? Kung sa pelikula pa bala may genre nga suspense, no? Suspense ya permi ang sitwasyon naton kada semana. Especially sa mga nagakinanglan, kag naga-rely gid sa mga sa pagbantay man sa presyo sang gatong, no? Sino man bing way nagabantay sa presyo subong sang gatong? Kaya los tanan rin sa aton, ang pinaka-convenient way of transportation is amo ni mga dipasahe, no? 90% siguro sa community is nag-rely sa mga dipasahero nga salakyan, motorsiklo, jeepney, buses, no? Tanan nga taxis dira, mga taxis da, no? Kaya muna siya ang isa sa mga ginatutukan man, no? Duay ginigyapon sa katapusan. No? Mga kutura nato no, ano naman ni man saka naman bla presyo, kung manaog naman presyo. Ikaw ikumparar mo blang pag saka presyo kag sa pag rollback, no? Do tagpilagi dya kapilo ang abanse, especially mag price hike, no? Ma-rollback kaya tag-isa lang kapilo, mag price hike kaya tag-apat, tag-5 kapilo, no? Makambal lang gid ang iba ni mahublas na lang gid ta. Kay tama na gid ka mahal sa mga balaklon. Ay makalaluoy. Mati okay lang na balatan kung sige-sige yung trabaho mo ya bala. Tigaling niya kung ikaw de abing mga kauturan ato mga medyo generalan de abe, no? Okay lang niya kung may ara-ara ka. Well, why kaya problema? Especially sa mga panginanglan mo susulod sa balay, no? Matatapan mo na ya. Ano ka bala? Masuplayan mo ya bala, no? Makatag ka da ya. Teka nga makutura na to, hindi mga medyo general natin, okay lang na da kung magbayo man ang baklanay, dira, mayo ang negosyo, dira. No? What if, at the end of the day, no, sila gyapon man ang magaantos. Subong adlaw Labor Day, no? Ginadidikar gid sang grupo sa mga mumugon. Ang ini nga adlaw kay bantayan na karon kay may mga activities na sila, may mga pagtililipon man subong adlaw, no? Kay because Labor Day, adlaw sa mga mamumugon, no? Sa mga labor sectors dira. No? Amo ni nga aton sitwasyon subong. Ting ginahingyo sang pila ka grupo sa mga mamumugon, no? Ang pagsaka sang wage hike, o ng wage hike, no? Nga ginahingyo sang iban nga into 750 pesos ang aton nga daily wage dire. From 395 nga basic, no? Nga minimum wage into 750 pesos. We understand and we gid, no? Nakitaan naman kung paano ni ginataklad man sa mga employers o ang ilan nga mga businesses. Kung ikumparar mo ang ibang mga negosyo kag mga dagko ang mga negosyo, kung gamay lang negosyo mo, makasailing ka gid guro nga dali lang gid, no? Ang 750 pesos, do medyo mulubugat na. So, again, isa diri ka business owner man, no, mga small-time business owners lang na di. No, not less than 15 million pesos ang mga kapital nila. No? Not less than 15 million pesos.
So diri sa aton yung sa province, sa Negros, sa syudad sa Bacolod, kag sa bilog ng Western Visayas, may ara pila lang gid man guro diri ang mga nagapangibabaw nga mga negosyo, ang mga tama gid ka mga dagko nga mga nga mga company firms. Nga siling ato may makaya ang 750 pesos. Pero may ara iba niya nga siyempre they're being honest man kag they're being ano man no? Matutuod man sa ilang mga sitwasyon sa ilang nga negosyo nga hindi nila makaya ang 750 pesos. Okay lang naguro for let's say 395 pesos, increase na 350 pesos, no? Okay lang siguro no? Or 100 pesos from 395 mo una ton 495. Okay gina siya. Puro galing ito 750 pesos. To no, do medyo mulubog at but padayon nga ginasapol together with the Regional Wage Board and with sa pila ka mga sektor dire kag sa mga grupo, sa mga advocates, no, mga labor advocates nga ginatutukan, nagga-focus gid kung matagaan isang kasulbaran, no, ang ginahinyo sang pila o kung sang kadamaan especially sa mga empleyado nga malabot ang daily wage into 750 pesos. No? Bantayan, no? Kung kay because ang Regional Wage Board is supposedly from April 22 to 23 itong ilang wage hike deliberation pero galing inetras subong nga bulan sa Mayo into May 12 to May 13. So dira na mabalaan kung anong kapalaran. Kung madayon o kung mapatuman ang ginahingyo sa aton nga mga kita nga mga mamumugon, no? Ang 750 pesos nga daily wage naton. Time check, 11 minutos nang nakaligad sa taknang alas 5 sang haga mga kabombo, padulungan na to ng patrola. Kaupod sa kay Bombo Carla May Defensor. No? Kay may pila naman ika mga insidente kag mga police reports diri subong, no? Nga nga ginatutukan sang pila diri ka mga diri sa aton sa syudad man sang Bacolod. No, kay do medyo masubo-subo naman no, kay do medyo sensitibo ni siya nga topiko mga kabombo, no? Especially bala suicide ang topic. No, kay sa aton din nga mga pag check diri do gid, no? Do na paslawan gid, do na dulaan gid sang kabuhi. Especially diri sa isa ka hospital, no? We will mention this kay pila na ni ka mga insidente nga naglunta dira. Sang nagligad to tungang to hapon to may nag-suicide man dira. Nga isa ka ara mismo sa COVID ward sa nga Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. This time another pagini nga incident, no? Nga may nag-suicide dira halin mismo sa ika-4 nga panalgan sang West Tower sang nasiling nga hospital. No? May na man, no? Nga muna ang mga pasyente, no? Sa iban nga mga private hospitals, we are not comparing man, no? We understand kung ano ang lakat sang sitwasyon sa mga private hospitals kag sa mga public hospitals, no? Siyempre, masiling kay private hospitals, no? Do mahal tuod. Pero galing ba lang the way mag-treat dira ang mga personnel, especially mga nurses and pilada ka mga staffs dira, no? Di makasiling kaya nga do conforme ka man, no? Pero not all nga mga hospitals were perfect, no? Perfect ang service nila dira in terms sa paghatag sa pagtatap dira sa mga pasyente, no? It's not because ng public hospital, so do medyo dira ang ang ilan ng mga swelduhanay, no? Affected dira bala or kung ikumparar mo sa mga private hospitals nga siyempre tino may kabahalan man kag maayo drabi ang panweldo dira, no? Ting rason na lang gid man ni every time may mga suicide incident, mostly depression, no? Magsiling kay depression, that's very sensitive ginasaya nga issue basta depression ang istoryahan. No, depression can lead to suicide. No? Depression is a silent killer. But may isa inaguro ka mayor nga rason kung nga nag-start kag nagtuhaw ang ginatawag nga depression sa isa ka individual. Kung nga nahimo ang ginatawag nga pag-suicide. No?
Sa atong mga kulturan, dira may mga ano ni ganing natawag ni nila blag, do may mga suicide ano ni, no? Do may mga do para sila blag, do may mga ano sila, may mga instincts sila nga himuon ang pag-uta sa kabuhi. Oh, may mga rason sina. Oh, may mayor ina nga rason, may ugat na. Oh, kung paano nagsugod ang depresyon, paano ina nagtubo sa imo nga balatsago nang ginatawag nga depresyon kag sa imo nga pinsa. May mga factors sina, may mga butang kung paano na-trigger ang ginatawag nga depresyon nga nagpadulong sa paguta sa isa ka buhi, sa isa ka individual o kung ano ginatawag ni nga suicide. Sige, checkeron din nato sa patrol ko po si Kabong Bukar na may defensor. Check ni nato, no? Medyo masubo-subo man eh. Okay, isa ni ka senior citizen gid, no? Ang naghikog o kung nag-suicide kag naglumpat, no? Sa ikapat nga panalgan sa Nasaling Hospital. Bumbukar na kami. Good morning. Happy Sunday. Please come in. Yes, Bombo Andrew. Happy Sunday, Bombo Andrew. No, live kita dari subong dari sa may area sa Cathedral, San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew. Kasi subong nga ato sini nga mga kulturan, di madamo na diri, no? Sa mga nagabaligya sa bulak, mga kakanin, Bombo Andrew, no? Kag madamo naman sa nagapalulong diri sa may San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew para sa first mass subong sa agahon, Bombo Andrew. So, party ang mga salakyan naton, at ipakalto pa ka rin, no? Madamo naman sila sa ila, suni nga mga, mga pasahero, no? Lasing ko pa lang, Bombo Andrew, medyo masanag na, no? Ang atong sining palibot, kag mayo man wala kita sa nabatsagan nga pagmanaliti. Subo nga kaagahon, Bombo Andrew. Pero, Bombo Andrew, hindi ito mas subo hindi nga balita, no? Bangod nga isa ka senior citizen, ang naghikog, no? Patay ini siya Bombo Andrew sa nahigog sa area sa Corazon Locsin, Bombo Andrew. So sa impormasyon naton nga nakuha sa mga kapulisan, Bombo Andrew, so may ari ini sila nga nabaton nga impormasyon, may phone call ini sila nga nabaton nga gikan sa Corazon Locsin, Bombo Andrew. So namayara sa isa ka persona nga nag-suicide, Bombo Andrew. So ang kapulisan sa Police Station 2 nag-proceed sa Corazon Locsin na barangay 9 na Bacolod City, Bombo Andrew. Okay. Kag ang inigil katuan nila kung sa diin nagikan ang room sang biktima, Bombo Andrew. So sa upon arrival sa nasambit nga lugar, Bombo Andrew, nakitaan ini lang isa ka lalaki nga nagahita na sa ground sang bag-o nga building sa hospital, Bombo Andrew. Kag immediately ginkordon ini sang mga kapulisan, Bombo Andrew, no? So sa interview sang kapulisan sang Police Station 2 sa bata nga babae sang biktima, ini Bombo Andrew nagpanaog ini siya, no? Para magpakal sang bulong sa iya sini nga amay, sang gi-inform ini siya sang hospital nga ang iya sini nga amay nga naglumpat sa bintana sang iya sini nga room, Bombo Andrew. Kag nakita man, sunod sang nakakita, Bombo Andrew na upod ka man isa sa room, Bombo Andrew. So nakita ni ini nga ang biktima ginasirado ang pertahan, kag ginapoy ang isa ka steel nga stool, Bombo Andrew. So naigo ini ang window, glass window sang ni bintana sang Corazon Locsin. Kag ang biktima nagalumpat sa bintana, Bombo Andrew. So ang ENT doctor sang nasambit nga lugar, Bombo Andrew, so gina-check yari gid ini, no? Immediately nagresponde ini nga doktor, kag gin-pronounce gid ini nga no signs of life na, Bombo Andrew, no? Ang biktima. So ini, Bombo Andrew, pangayo pagkikita sa nga further investigation o information pagikan sa Police Station 2. So far mo ni ato sini nga initial information nga nabato nagikan sa Police Station 2 nga isa ka senior citizen ang nagsumpat o nag-suicide at patay gid ini siya, Bombo Andrew. Okay, Bombo Carla, actually bago lang gid man sa naoperahan, no? Yes, sa information nato na, Bombo Andrew, no? So bago lang ini siya na operahan kay ginalantan sa kapulisan, Bombo Andrew, depression, no? Depression ang rason kung nahimo ini sang biktima, Bombo Andrew. So amo ni karon nga aton pagin naton nga pag-check karon kung ano pag mga information nga nakuha sang kapulisan sa pamilya sang biktima, Bombo Andrew. Bombo Carla, why ni siya na gid, no? Na siling dire kun diin ni siya na operahan?
Wala pag specific kid Bambo Andrew no kung ano ako ni ang ginopera sa iya ako ano ang parte sa iya sini nga alawas sa man karon nga sini nga hibaloon sa Oo. matang kapulisan sa Police Station 2 Bambo Andrew. Kasubo man, no? So, Bombo Carla, ang iyan nga bata, itong iyang kaupod ni, no? Yes, So, yes, Bambo Andrew. ang sa pagpangusisa man dara nimo sa kapulisan, ano ang mga sinyales grabe nga nakitaan sang bata siya ang amay, that time before ni nagluntad ang insidente, do may mga uneasiness bala or may mga ano ni nga do hindi siya bala makitaan mo man sa itsura sang isa ka persona kung do may ginaproblema siya, kung do may ginapinsar siya nga ano bala Bombo Carla, nga iban pa Yes. din? So, may posibilidad gid Bambo Andrew no nga may ginabatsa gid ini nga Oo. biktima Bambo Andrew kung na may mga na-notice na iya sini nga kabataan. So far sa initial yung mga information Oo. sa nga pulisan wala diri na state Bambo Andrew no sa muna karon na hibaloon Ay. kung mari sila nga Oo. nakita nga mga signs sa ila sini nga amay nga gasuprer ini sa depression Bambo Andrew. So far amo ni ang lantaw sa kapulisan no wala sang foul play Oo. ang tuntad nga insidente Bambo Andrew. Okay, Bombo Carla, no, actually ang iyaning operasyon nila ara mismo sa Tutunlan, no? Sa Tutunlan siya gali kinoperahan. So tayo mo na bla Bombo Carla, no? Kabudlay gid, no? Basta suicide. Kay because Bombo Carla ang ginugatan gid sang tanan amo nimo, no? Depressed ka. Oh, we're not sure lang gid kung ano ning mga madalom nga rason. It's because of the expenses. It's because of ano guro mga kabudlayan nga ginahatag sa pamilya ya. Oh, amo lang nabing mabudlay, no? Kay because nga ang mga nagasupre rabi sa mga masakit dira, oh, sabi nila bala worthless, useless sila. Oh. Ang bumukar lang ato lang gid man niya ginahatag lang side is ang hindi lang gid bala maminsa into negative bala, especially kung ikaw may ginabatsyag, kag makapinsa kada nga do wala ka useless ka or worthless kada sa family mo. Well, hindi niya muna siya dapat, no? Pinsaron talang gid nga ang pamilya naton amo gini ang una nga maunong sa aton every time nga kita sa kalisod. Nga kita sa pinaka-down naton nga times, oh. Hindi pero kinanglan lang gina siya mo, no? Tutukan bala. Batsagon naman ang aton nga mga abyan, himata kung kamusta sila, no? Kung ano ni ang mga giyera sa sulod sa ilang nga mga kaugalingon ra nga ginapakigbatuan o kung ang ilan nga tingguan nga malang puwasan Bombo Carla, no? Amo ni subong well actually ang suicide can be preventable ni siya, no? Preventable ni suicide Bombo Carla as long as nga ang kinanglan gid man na ding pag-istorya, pagpangamusta, no? Istorya, no? Every time amo lang ginada amo lang ginang pinaka importante nga butang para malipatan bala ang mga problema nga ginapinsar man sang isa dabi ka pasyente o kon sa individual dabi nga nagasuprer bisang nga ginatawag nga depresyon Bombo Carla. Yes, sakto Bombo Andrew no. So basta depression gani Bombo Andrew mabudlay na so dapat mayra ka sa tiran para at least nga balik up ka no bisan down na down ka na Bombo Andrew mas maayo nga iistorya mo para at least nga mabuhinan ang imo sini nga ginapanumdom Bombo Andrew at least makabaton ka man dala sa maayo nga advice kag kung nga mo na ni mo na matyagan Bombo Andrew magpangamuyo no ay mo ginakabulig sa aton na Bombo Andrew. Amo gid no. So sige Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew so mayari diri no apat no ang mga nagkalanakpan sa bypass operation no asang police station ikal sa CDPO sa nagkalain-lain ini nga mga barangays Bombo Andrew. So diri kita sa una o na bypass operation sa police station 8 sa may area sa barangay Singkang Airport Bombo Andrew. So nagdangat sa masobra sa 1.3 million ang valor ng illegal nga droga nga na-recover gikan sa 3 ka persona sa drug bypass operation nga patigayon sa Puro Kahirop, Barangay Singkang Airport, Bacolod City, Bombo Andrew kagabi mga 9:30 Bombo Andrew. So ang mga suspetsado amo ang gikilala kay Baby Girl Villarna. Baby Girl Villarna, 33 anyos, single kag residente ini sang Barangay Banago, Bacolod City. Elmar Gallego, 33 anyos kag Edmar Infante, 26 anyos, kag ini sila mga single kag residente sang nasambit ako ng residente sang Silaya City, Negros Occidental Bombo Andrew. So ang operasyon
in patigayon ini ukon yung pangunahan ni Police Major Dewey Riperto sa Police Station 8 nakuha sa ilang paghinakot 5 ka bagkabugkos nga sa shay sa suspected shabu kalapit na ang buy-bust item nga nagabug-at sang 200 grams Bambo Andrew kag mayara sa kinabanta o kunang ini nga si suspected shabu Bambo Andrew nagabug-at ini 200 grams kag nagabalor 1,360,000 pesos Bambo Andrew. So na-recover man nagikan sa mga suspetsado 500 peso bill nga buy-bust money at 20 no o kung 29 kapanid nga 500 nga budol money kag isa ka blue nga sting bag si Infante Bambo Andrew nakuhaan naman sa isa ka unit nga caliber .22 revolver nga mayara sa 3 ka live ammunition kag ang apat na Bambo Andrew o kunang ang apat no magpangatubang ini sila sang nagkakaigo nga ako na kaso Bambo Andrew sorry isagay na ang nagkaldakpan sa area sang Barangay Singkang Airport Bambo Andrew so ini sila sa Police Station 8 for proper disposition Bambo Andrew. Okay, Bambo Carla, way labot diri may isa pagid ka buy-bust? Yes, Bambo Andrew. So, way labot rin, no? May raman sa patigayon nga buy-bust operation ang CDEU sa may Purok Lampirong, Barangay Tuba, Bacolod City. Kag ang suspetsado diri amo ang gikilala kay Christian Oliveros, isa ka single ina siya kag residente sa Purok Malipayon, Barangay 35, Bacolod City. Kag ina siya isa ka high value individual, Bambo Andrew. Ang nakuha sa iya nga paghinakop isa ka 1,000 pesos marked money Bambo Andrew, 14 ka pieces heat seal transparent plastic sachet, 3 ka nut tied transparent plastic sachet, kag isa ka small bag mayara sa 300 pesos cash proceeds, kag ang kabugaton sang droga nga nakuha 250 grams kag nagabalor ini 1.7 million Bambo Andrew. So sa subong sa Police Station 2 for proper disposition, Bambo Andrew. Okay, so ano ang sa mga kapulisan ni Bambo Carla? So far, Bambo Andrew, amo ni nga to sila nga hibaloon, no? Kung ano ini ang mga background sini sang mga suspetsado nga nagdadakpan diri sa syudad sa Bacolod sa isa lang kagabi, Bambo Andrew. Imagine, mayara sang 3 million nga nakupisar sa kapulisan sa Bacolod City Police Office sa Bambo Andrew. Okay, hindi ni sila connected, Bambo Carla? Amo na aton sini nga ibaloon na Bambo Andrew, no, kung ini nga mga suspetsado connected kini sila, no, kay kalain-lain man nga barangay, pero amo ning ibaloon naton base kung magkakilala ini nga mga suspetsado Bambo Andrew. Okay, no. Pero do medyo ano naman no? Balantayan naman kay milyones naman Bambo Carla. Sa isa lang kagabi, grabe, no? Amo gid kani Bambo Andrew, no, nagkalit pa sila sa last day sa April. Gani. Oo. Gani man no tani sila man ni Sir tani naghatag bansang pabati man tani sa tingog nila ni Sir, no? Amagid niya po ba sa mo ni balaan taman niya kung ano gid ni ang Bambo Carla ang mga backgrounds ang sining mga drugista nga nagkaladakpan. Yes, amo ni karon nga ato sining nga hibaloon Bambo Andrew, kung ano ang mga backgrounds, ano ang mga obras ni isang mga nasambit ng mga suspetsado, Bambo Andrew. Okay, sige, Bambo Carla. Yes, Bambo Andrew, amoy na mga reports sa gikan sa patrol. Ini si Bambo Carla may para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Assistant overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bambo. Madamo ka salamat sa patrol kay Bambo Carla may defensor, no? Pila ni ka mga balita kag reports ang toning ang gidulon sa patrol sa mga nagluntad nga mga drug buy-bust operations kag mga pila pagidiri ka mga insidente nga nagluntad sa syudad sa Bacolod. Di pa tayo manigyapon ng mga pag-aresto, no? Ang mga drug buy-bust operation diri sa syudad sa Bacolod sa pila ni ka mga police stations dire, no? Kag mga kapulisan diri sa ato sa Bacolod nga may mga nagkala-aresto pagyapon nga mga dorogista, no? Nga hindi magnubo sa milyones ang ilan nga mga drugs, no, nga ginahupot man kag kakumpiskar gyapon sang mga otoridad. Oh, grabe. Erte no, milyones pagidot. Imagine mo bala sa una, no? Ang drugs ya, hindi pa niya mo niya kadamo dire, no?
So unay pila pa lang tuya ka tiningi tuya ang droga diri sa aton. Subong niya kinilo mo no. Tunga sa kilo na. Grabe no, dining halalin man. Ito isang nagligad to, may pila man to ka milyon ka pesos ang nakuha. Subong milyon naman no. Ito ka grabe man no. So imagine mo bala no, milyon sa pesos nga droga ang makumpiskar sa sininga mga individual kung na-dispose kung napang putos-putos na ni sa tagpila na kagramos bilang nga masami nang ginabakal sa mga nagagamit no. Te pila naman ni kakalag no, ang magtalang-talang sini no. Imagine na bala pila naman ni ka mga individual, pila naman ni ka mga pamilya ang maapektuhan kung napag-distribute kag napanagtag sa mga nagabaligya sang illegal nga droga. Tanawan nyo bla binulto no sa una ya do sachet lang na ya no. Subong ti may sachet pagyapon pero galing ya ang sachet ginagmay pa na ya. Subong nga binulto no. Do hindi lang do dako-dako lang gamay ang akon nga inumol sa size ang bulto nga drugs no. Imagine na grabe no. So amo nambal nila no. Isa ka milyon pila ka kabuhi ang apektado sini. Do ay katapusan no. Do hindi ginaya masulbar, hindi ginaya mauntat ang problema sang illegal nga droga. So nga tong mga kapulisan nila ti padayon lang siya gyapon sa paglagas kag pagtapna no sa mga individual nga nagagamit o kon nagaduso kag nagabaligya sang illegal nga droga. Sa may Singkang Airport, grabe no. Pila man na ka mga ka-insidente dira nga may nagakadakpan. Nagakuntisanay lang man na sila sa may diri sa may barangay 2, no? Sa may barangay Singkang. Sa diin pagiging mga barangay dire, nga ginapatihan bilang nga may mga damo sang drug den kag damo sang mga nagagamit kag nagabaligya sang illegal nga droga. Mismo ang pidiya prangkaman no nga hindi madali-dali drug clear ng pila ka mga barangay dito sa syudad sa Bacolod no kay because hindi lang niya ginagmay, hindi lang niya tingi-tingi kundi binulto kag kinilo na ya. Sa una nadumduman ko ang pinakadako nga mga makumpiskar not less than 100,000, 200,000. Hasta nga nagsaka ng masakit, no? Hasta sa nagligad tutuig nadumduman mo to may nadumduman niyo tong may 13 million pesos, no? 13 milyones ang ilang nga nakuha nga droga, no? 13, no? So dapat pa lang yang daan we know ang mga otoridad kabalo na sila, no? Kung di nagahalalin, no? Kabalo sila kung paano nila tapnaon, kabalo sila kung paano nila untaton, no? Kaglagson ang responsibilidad sa mga nagabaligya sang sining illegal nga droga. Sige, time check, 35 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sang aga. Mga kabongbo, padulungan nato nga bisita sa bungaga, no? Live and direct dito man sa New Zealand. Because of this day, no? Labor Day. Tinga itong mga kauturan ng mga OFWs, gasaludar kita, at nga mga ginatawag ng mga modern day heroes, no? Labor Day, titagaan, taman sila sang ilan nga mga reaksyon, no? Tagaan taman sila sang ilan nga kay gayunan man nga masaysay man nila no? Kagang ilang mga gina-presume, no? Every time agabot ang adlaw sa mga mamumugon o kon ang Labor Day. Sige, sa balik padulungan nato nga bisita live in direct sa New Zealand ko po si Sir Tide Rogasyon. Sir Tide, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Happy Sunday ko po musubong si Bombo Andrew, sir. Mayong aga, Bombo Andrew. Yes, sir. Good morning. Kamusta? Okay, good. Salamat, sir, sa imong time, no? Kag, by the way, ano oras na si mo? May alas 10 na sang aga, dra? 9:30. Pareho lang da. Amo lang. May 4 ka oras, Bomboandro. Okay. Oo. Sige, Sir Tide, no? So, subong diri sa Atmon sa Pilipinas is, May 1, which is, amuning may mga selebrasyon, no? O kung may mga ginadumdum kita, especially ng kadlawan, man sa mga mamumugo, no? Kung na ginatawag ng Labor Day. Sir Tide, no? Sir Tide, yes. Subong dira sa New Zealand,
kamusta dira may mga pag-telepon-tipon dira may mga programs man nadabe sa pagdumdum ni sang Labor Day dira sa New Zealand, Sir Tide? Good morning. First and foremost, happy birthday sa tatay ko in heaven. Okay. Okay, sir. Ang Labor Day di Bomboandro is October 24. Nagtupagin na siya sa birthday man sang bata ko. Okay. Pero subong na May 1, hindi, why na di sila pareho sa aton da nga celebrate sang Yes, Labor sir. Day. October 24 ya galing ila. So ano na sir ang mga instances sir no? Nga mga kun nga hindi sila unlike sila sa do ka different sila sa iban nga mga pungsod nga do kalabanan gid sir May 1 gid ya. Sir Tide. Oo, gani. Siguro sa ila na di tradisyon na nabutang nila sa amo na nga date. Yes, sir. Kag siguro may significant man sa amo na nga date nga dito nila gin butang nga bulan, sir. Pero no idea gid ko sa ilang ano. Okay. Sir Ty, by the way, no, syempre ginatagaan tagining mga kauturan naton kaangay simo mga overseas Filipino workers subong adlaw, no. Ginakabi ng mga modern day heroes man. So Sir Ty, pila ka na dagani ka tuig subong dra? Almost 7 years na Bomboandro. So saan ka lang gid gani, sir? Nagpadulong ano nga tuig gid gani? Nag-student ko disang 2015. Okay. Pero sa lain pa ko nga lugar, sa Rotorua na ditawag, almost an hour away sa subong nga ginaistaran ko. Okay. So okay. So Sir Tide, no, ang mga experiences mo bilang isa ka subong OFW ka na, no? So Yes. kamusta man dira Sir Tide mga experiences mo sa sulod sang 7 ka tuig, Sir Tide? Diri like sa Pilipinas, well compensated giding mga laborers. Siguro kung mapisan ka diya, hindi ka gid magutom. If ever man nga OFW ka, makapadala ka gid sa pamilya mo sa Pilipinas kung makabulig ka. Sila di siguro ga reklamo lang di sila sa nila sweldo pag grabe ng saka like subong may global inflation. Okay. So gapangayo man sila sang taas nga sweldo sa gobyerno kay gasaka man ang balaklon sa mga groceries. Even sa gasoline, mention ko man to kay Bumbuan. Yes, sir. Nag-protest gito sila sa pagsaka sang gasolina. But sila they can cancel their levy taxes sa oil kay sila may mga buffer money man sila dire kag hindi man sila pigado nga country. So they can cancel their taxes unlike sa Pilipinas. So may mga rason ng mga economic managers ang aton nga gobyerno. Okay. So Sir Tide, ang inyo grabe nga mga gina-expectar man bino sa mga kauturan tamanda nga mga Pinoy together with you man Sir Tide. Ano ning ila pagig nga mga ginahingyo bilang mga trabahante dira sir? Actually isang kay before Bomboandro naka-work man ko kaya dali lang sa bangko. Okay. May mga Pilipino gin man yang well compensated gid especially kung ano ka nang skilled ka. Yes, sir. Welder ka. Fitter ka, gapanakod ka mo aircon, gapang limpyo. Dako gid ang ila sweldo Bomboandro kasi dason mas dasigan sila namon ma-approve sa bangko sa mga loan nila. Okay. So ang Filipino tadi nga mga utod way gid ka problema sa compensation. Na may ginadiho. It depends na lang sa tao kung paano sila maggasto sa ngila kwarta, kung paano sila mag-save. Okay. So at least bala Sir Tide, no? Well, ang inyo dara nga situation bilang mga trabahante man. Hindi kaya Sir Tide amo na bala ka ipit kag amo na ka budlay, no? Oo, Bomboandro sa 7 years ko do way gid ko kabatsyag na discriminated ako. Okay. And diri gani ang Filipino basta nurse ka, kuan ka pagid ya. Do ginatingala ka pagid kon healthcare worker. O even mga skilled worker even now ang pinagikagrabe din nga mga Pilipino are farmers. Oo.
ang mga farmers din nga mga halin sa Saudi, sa Oo. Japan, automatically makakuha di sila work visa. So nalipay gid kami kay ti nakabuli gid sila sa pamilya nila. Kag mas mayo di nga lugar kumparar mo kun sa Saudi ka, nastorya kong isa ka farmer, Oo, sir. air condition yang ilang nga ranchuhan sang baka. So Grabe, pwede no? katugnaw bilong adlaw. Oo. So diri ako no, at least gasimhot sila sang fresh air bala Yes. sa bukid. Mm. Oo. Well compensated man actually ang mga farmers dire. Oo. Oo, libre ila balay, libre ilang kuryente, internet sa farm. Depende man sa amo nimo. Oo. Okay. So Sir Tide, actually no, ang mga Pinoy naton subong nga mga gaplan man be to overseas or magtrabaho sa luwas ng pungsod, Sir Tide. Ano bi ang mga sa imo dra mga naobserbahan man sa bayan dra sa New Zealand? Anong mga in demand nga mga trabaho dra, Sir Tide? Sa subong kanami gid diri para sa mga Pilipino kay hardworking gid ang mga Pilipino. Yes, sir. Example makatapos sila da maskin TESDA, try gid nila maka-experience sila sa ibang nga lugar sa like farming, pwede sila sa Japan, pwede sila sa Saudi. Makatapos lang sila 1 to 2 years dito, pwede na di sila kasaylo. Otherwise, ang mga medical courses, di way gid problema kung nurse ka, pwede ka gid ka kadto, gina-encourage ko gid ang mga Pilipino di regardless kung ano siguro imo course, kung gapaningwa ka, kagin pangayo mo sa Dios siguro yata gid sa imo. Okay. Pero hapos lang di ang iban lang gid nga hindi mabudlayan magsulod bumbuan, bumbudan. Gaano na lang, bumbuan Drew, Yes, sorry. sir. Napamatian ta kamo tanan eh. Oo. Oo, ang pinakahapos is mas cooling sila sa sulod dire. Okay. So Amo nang requirements na siya, pinakahapos, sir, mas every time student. sa mga OFWs magpadulong dira sa New Zealand, required din na siya, sir? Ay, hindi man. Okay. Like sa mga skilled worker, yung halina sa mga experienced country, wala na sila problema. Nurse, farmers, Okay. fitters, mga skilled workers, wala sila problema. Ang mga example, accounting ka sa Pilipinas, Yes, sir. accountancy ka, commerce ka, Oo. kung doon na budlayan ka magsulod di, ang pinakapos is mag-student ka. Okay. Pero Sir Oo. Tide, sa imo ning nga 7 years do pagsulod mo da do hindi pa man gito mo nakabudlay sa una no ang pag-enter mo dira sa ano no sa dira sa New Zealand. Bumudan, honestly, budlay na. Example sa akon, mas kwila ko 1 year. Level 8 na business management postgraduate. Yes, sir. Gaan lang ko na nila 1 year, pwede ko kaobra 20 hours per week. Pero after the year na mag-graduate ka, gaan ka lang 1 year nga mangita obra Oo. para makakuha sa imo residency. Kung wala, dapat mangita ka man sa work visa mo. Kung wala, mapuli ka gid. Okay. So dapat sir makapangita agad sa trabaho sa sulusig sa katuig dira. Oo, dapat focus ka gid. Kag hindi ka gid magbuya sa Dios. Okay. Sige, Sir Tide, no? So, mga ano mo na lang, Sir Tide, before kita mag-end, mga, ano mo na lang, mga tips mo na lang dira, no? Sa atong makauturan, nga plano man bi magpadulong sa luwas ng pungsod, no? Kung makapangita man sa ilan, yung mga ginatawag bala, Sir Tide, yung mga greener pasture man na, no? Mga tips, Sir Tide, Siguro, I hope kung makagwa na sila, or if ever makakadto sila sa New Zealand, maging thankful sila kay sa gadugay kadi sa New Zealand may ara gid na time na makambal kang kulang pagid ang sweldo mo. Pero kung ikumparan mo sa Pilipinas, well compensated kagid. Siguro ang pinaka nami gid nga tip nga matag ko sila is they will hold on to their feeling na nag-apply pa lang sila. Kung anong feeling to nila hasta sang na-approve sila. Yes, sir. Kung ginasubuan sila sa ibang nga lugar kay hindi gina sila masubuan pa. Okay. No. So mas laing gid man bito Sir Tide mo no. May ara gid man iba niya ti conformes laya nga they will go outside sa ato nga pungsod especially sa Pilipinas no because nga we understand kabalo kita Sir Tide. Kung ano dre ang kapalaran mo sa aton nga mga ano dre mga mamumugon man Sir Tide. Oo, gani.
kaluoy gid sa aton nga mga laborers, Oo. especially sa mga uma. Oo, correct, no. It's their choice no. Ilan isang kung mag-aim pag sila hire certified ka ngay man sa imo dira no nga ara subong sa New Zealand. So masiling maguro naton nga hindi man naguro certified malayo man ang situation dira kung ara na sila no. Yes, kay kabumbudan sang sa UNOR ko, kadamo gid sa mga classmate ko nga ara man sa out of town. And nakita ko sila subong very successful gid sila. Okay, sige. Oo. Sige, Sir Taida, no? Sir Taida, ano mo na lang basi may gusto ka man nga tamyawon dira kag pasalamatan Sir Taida before kita mag-enda. Lalantaw man mga amigo ko, kamusta kamo tanan? Siguro lang, lapit na election, vote wisely. Okay. Ay, by the way, Sir Taida, kamusta ka mo Salamat. gali sa voting tapos nakamuda, no? Wala pa. Wala I think up until April, May 9 pagid sila. Sa May 9 ka mo Before nila ipadala tanan. ma-vote. Oo. Okay, sige. Pero Sige, Sir halos Taida. tanan ni ara na. Okay. Ara na sinyo kung sino darang inyong napusuan. Oo. Sige. Balanda na kay 6 years naman na sila mampungko mo. Correct. Sige, Sir Tide, salamat, Gid, and have a blessed Sunday. Thank you. Stay safe dira. Thank you. Okay, bye. Sige. Maraming salamat sa atong bisita no live and direct dito sa New Zealand together with Sir Tide Rogacion. Si Sir Tide for 7 years naman siya nga nagatrabaho dito sa New Zealand. No? Do something tong iya nga ginatrabahoan sa do mga maintenance bala, no? Lapit dito sa may isa ka pantalan man dito sa may New Zealand. Well, the mga experiences semana, no? Kasi sa atong mga kulturan dira bing sa luwas man sa pungsod. Actually sa aton rin man sa Facebook wala may damo di may mga nagatan-aw nga mga mostly gid no mga overseas Filipino workers. Because nga do ka nostalgic every time bing may mga namihidlaw sila bala no for how many years mas lang away nakapuli diri sa nila sa lugar nila, especially diri sa Bacolod, no? May mga overseas Filipino workers kitang halid diri man sa Bacolod kasi Negros Occidental nga nagatan-aw man diri sa aton, especially diri sa Bombo Radyo, no? Kay may mga syempre naandan nadakan bala nato, no? Ang ginatawag balang nga radyo sang una, bombo do mo ginang nadakan mis kanako no nadakan gini naton yang bombo nga permi gini sigabong sa radyo naton. Yung mga OFWs naton no nga gatan-aw gid no kag nagabantay man sa mga latest updates dira. Especially yung mga situation diri sa Bacolod kay sa Negros Occidental amon man ginadulong sa inyo wala sa radyo sa YouTube kag also man sa Facebook. No kay makit-an dira man ang mga sitwasyon sa mga lugar diri sa aton sa Negros kag sa syudad sang Bacolod. No, isubong nga Labor Day, atong mga kulturan, no, mga mamumugon, wala ang iban may trabaho, ang iban wala sang trabaho. No, so may mga programs, no, kag may mga dumduman subong adlaw, no, ang pila ka mga grupo diri sa aton and related sa ginatuwag ni nga Labor Day. May mga sentimento kag may mga ginapanawagan man sila nga mga mangin pabor man no sa aton nga mga mamumugon sa aton nga mga trabahante diri subong nga mga naga patay-patay obra no para sa aton nga mga pamilya kag may ihatag no nga maayo nga bastamlag sa aton man nga pamilya. Ginapanindugan ginainila every time magabot sang Labor Day no nga ang mga masilin natong bala ang wala bala tingog no ang iba nagatindog para magsingitan sang ilan nga mga gusto man ipabutyag every time magabot ang adlaw sang Labor Day. Time check 50 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang agang mga kabombo no. So ang dugang pag ginatong mga talakayan no magapanumbalik kita na at least ang pila ni ka mga pahibalo. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Welcome back sa Takabalang Tuntunan ng Bombo Report sa first edition. Kag time check, 53 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sa aga mga kabombo. Kung ginakulapos kita sa tiyempo subong kag diri lang man kita kutob sa Takabalang Tuntunan ng Bombo Report sa first edition. Ininyo ang korbahan si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod kaya sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 1, unang adlaw sa bulan sa Mayo sinitig 2022, Labor Day. Para sa aton nga election countdown, 8 ka adlaw na lang nabilin antes ang aton nga 2022 akon May 9, 2022 national and local elections. Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines. Para sa aton nga top story of the day, masobra 1.3 million pesos nga balor sang suspected shabu na kumpiskar sa 3 ka persona sa Barangay Singkang Airport kagabi. Sa aton nga pangunang balita lokal, General Alliance of Workers Association, wala sang patigayon nga rally subong nga International Labor Day apang may panawagan sa gobyerno. Nagbayolar sa Comelec gun ban sa Western Visayas, nagdangat na sa 184. Pagtakod sang campaign material sa mga pampubliko nga jeep ginadumilian suno sa LTFRB Region 6.
Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary mag-cater na sang overnight sumugod subong adlaw. Dalag ko nga grupo sa mga supporters ni Bongbong Marcos nagbaylo na sa the biggest switch ni Mayor Isko Moreno. Sa aton nga balita national, pila ka senatorial candidate may panawagan kadungan sang Labor Day. Sumilaw farmers sa Bukidnon naglakat sang 40 ka adlaw bilang pagsuporta sa presidential bet ni Vice President Leni Robredo. Pag-report sang artificial surge sa COVID-19 duha ka adlaw antes ang May 9 election ginpanginwala sang DOH. OFW Hospital mag-aumpisa na sa operasyon sa Lunes, Mayo 2. Sa balita international, pagbomba sang moske sa Kabul, Afghanistan, nagtuang sa pagkamatay sang masobra na pulo kasumilimba. Balita sa negosyo, presyo sang LPG may big time rollback sumugod subong nga adlaw. Sa balita sa hinampang, Filipino boxer Al Rivera ginpreso sa California matapos magpanakit nga ginaaligar tugas ang depresyon. Balita sa entertainment, Miss Pasay Celeste Cortesi ginkoronahan bilang Miss Universe Philippines 2022 kagabi. Sa balita espesyal, tuman kakinot nga Koreana nakasupot sang 100 million won o kon masobra 4.1 million peso sa sulod sang 4 katuig. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga nagapamati sa 630 kHz sa liduan sang inyong nga mga radyo. Sa mga nagalantaw ng pamati sa Facebook Live, subong man sa YouTube channel. Kag sa mga nagatutok na sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sa www.bomboradio.com, mga official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalina sa mga balita upo ng inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaroon. Kadto na kita sa detalye na akon sa ato nga top story of the day. Nagdangat sa masobra 1.3 million pesos ang balor sang illegal nga droga nga na-recover gikan sa 3 ka persona sa drug bypass operation igin patigayon sa Purok, Kahirop, Barangay Singkang Airport, Bacolod City alas 9:31 kagabi. Ang mga suspitsadong kilala kanday Baby Girl Villarna, 33 anyos, single kag residente sa Barangay Banago, Bacolod City. Elmar Gallego, 33 anyos, kag Edmar Infante, 26 anyos, lunsay single kag mga residente sa siyudad sang Silay, Negros Occidental. Ang operasyon ang ginpangunahan ni Police Major Jory Puerto, ang station commander sa Bacolod Police Station 8. Nakuha sa ilang nga paghinakop ang 5 ka nakabugkos nga mga sachet ng suspected shabu, kalakip ng buy-bust item nga nagabugat sang 200 grams kag may ginabanta balor nga 1,360,000 pesos. Na-recover man gikan sa mga ini ang 500 peso bill nga buy-bust money, 29 ka panid sang 500 peso nga budol money kag isa ka blue nga sling bag. Si Infante nakuhaan naman sa isa ka unit sang caliber 22 revolver nga may 3 ka live ammunition. Ang 4 ang mga tubang sang kaso sa paglapas Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, samtang sa Infante mga tubang sandugang nga kaso sa paglapas Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kag pagbayular sa COMELEC gun ban. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang aga. Kadto na kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Wala sang patigayunon nga pagmarcha ang isa ka labor group sa siyudad sa Bacolod kadungan sa pagsaulog sang Labor Day subong nga adlaw. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay General Alliance Workers Association o kon gawa Secretary General Winnie Sancho, wala sang patigayonon nga activities kang isang pagmarcha apang magatipon lamang ang mga iniagod nga liwat nga magpanawagan sa pagpasaka sang minimum wage sa Western Visayas nga pending sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board o kon RTWPB. Suno kay Sancho, ginakumemorar subong nga adlaw ang kabudlayan sa mga mamumugon nga nag-umpisa sang 1906 sunod diri sang Marso 7. Palang nagpahibalo na ini sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board nga kinahanglan nga may wage increase sa Western Visayas o kon ang restoration na lang sang purchasing power. Sunod diri una maayo pa man ang dalagan sang ilang nga pag-istoryahanay apang sa karon naglain na ang huyop sang hangin. Sunod diri ang deliberasyon sang wage increase ang natala na kuntani sa Abril 28 tubtob Abril 29
apang inenggen postpone kagin reschedule sa Mayo 12 tubtob Mayo 13 subong nga tuig. Suno kay Sancho matapos ang eleksyon nga mayara sa mga lipay kag mga subo bangod sa resulta sang eleksyon, apang ang mga sitwasyon sa mga pumuluyo ang pareho sa gihapon. Sunod diri kinahanglanon na gid ang pagpasaka sang sweldo bangod nagsaka man ang balaklon ilabi na ang produktong petrolyo, samtang ginpahayag man sini nga dapat lantawon man sang dole ang sitwasyon sa mga food delivery riders sa pungsod. Nagpanawagan man nini sa mga mamumugon nga tindugan ang kinamatarong kag hindi lamang maghipos agud nga hindi mangin biktima sang opresyon. Siguro hindi kami magdirik ang atong diretso atong ni Esther karon kung maghipos ka kag mahadlok ka diyan matabo sa imo, you will be exploited and oppressed, no, by the forces of oppression. Kinahanglan we have to speak out and we have to criticize kung kinahanglanon. Ang kaban sa pagpayag ni gawa Secretary General Winnie Sancho. Samtang padayon nga nangin madinalagon ang syudad sang Bacolod sa pagtapna sang paglaptas sang COVID-19 sini nga bulan sang Abril tuig 2022. Sa sinilang nga bulan, kaapat na kabeses nga wala o kon zero ang kaso sang COVID sa Bacolod sunod sa datos sang Department of Health kag Emergency Operations Center Task Force. Una na nga nakarehistro sang zero COVID sang nagligad nga Abril 16, kaginsundan ini sa adtong Abril 22, Abril 29 kag Abril 30 Sabado nga adlaw. So kay Mayor Evelio Leonardi, ang pagmanage sang syudad sang pandemya tuman ka epektibo kad daw parehas lang nga valedictorian o kon first honors ang Bacolod kun kita nga naga-eskwela. Tungod nga nalakip kita sa first batch nga 39 ka mga LGUs naging paidalom sang IATF sa Alert Level 1 sa kapin 2,000 ka mga kasyudaran kag rehiyon sa bugos nga Pilipinas. Nagapabilin sa gihapon ng Bacolod sa idalom sa Alert Level 1 sa IATF sumugod Mayo 1 tubtob Mayo 15. Samtang nagdangat na sa 184 ang mga nagbayular sa Comelec gun ban sa Western Visayas as of April 25. Suno kay Police Regional Office akong PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, sa 184 ka mga violators, 61 diri ang nagikan sa Negros Occidental, 17 nagikan sa Bacolod, 25 sa Aklan, 16 sa Antique, 11 sa Capiz, 7 sa Guimaras, 29 sa Iloilo Province, kag 18 sa Iloilo City. Sunod kay Soles, kalabanan sa mga violators ang nagakadalakpan sa tunga sa mga kumusyon samtang maiban man nga na-apprehend sa checkpoints. Humalin sa nagsugod ang Comelec gun ban sang Enero 9, nakakumpiskar sa 104 ka mga assorted nga armas luthang, kag kalabanan sa mga ini ang short firearms kag mga wala sang lisensya. Nagpanawagan man ang tagpamaba nga nagapadayon ang Philippine National Police sa pagbaton sa mga luyag nga magdeposito sang ilang nga mga armas luthang. Napasakaan na sang kaso nga pagbayular sa Comelec Resolution number 10728 ang mga nagkaladakpan. Last count sa April 25, 184 sa individual nga nadakpan nga nagbayular sa implementar naton nga Comelec Kanban. Sa 184, 25-3 nagaling sa Aklan, sa Antique, 11 sa Capiz, sa Guimaras, 29 sa Iloilo Province, 61 from Negros Occidental, 18 from Iloilo City, and 17 from Bacolod City. Ang kabahin sa pagpayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtang ginpayag sa tagpamaba sang Land Transportation and Franchising and Regulatory Board o LTFRB Regional Office 6 nga ang pagtapik sa ang pagpatapik sa mga campaign o advertising material sa public utility jeepneys ang hindi pwede. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Salvador Altura, ang spokesperson sang LTFRB Region 6, kinahanglan magkuha sa mga operators o tag-iya sa mga pampubliko nga salakyan kaangay lamang sa mga jeep sang permit nagikan sa LTFRB antes makapatapik sa mga signages o advertising materials. So kay Altura, igatugyan naman sini sa ilang operation team sa field ang pag-checker sa mga PUV o PUBs nga o PUJs nga mayara sang gintapik nga signages sa mga kandidato o mga advertising materials bangod din na dumilian ini sa pagsulundan sang LTFRB. So diri ang mga madakpan nga mayara sa nagkakatapik nga campaign materials ang mahimo pa untaton sa pagbiyahe. Nagpanugyan man ini sa mga operators nga magkuha sa permit sa LTFRB antes nga magpatapik sa signages o advertising materials. At lang namon, ipasa namon sa amon operation sa good na tapna, mga tapna na. Oo.
ara na sa amon sa area nga hindi kabutan sa mga advertising placard sa Disney for political or commercial purposes without permits kusina. Hindi kinapwede. Ang kabayan sa pahayag ni LTFRB Region 6 spokesperson Attorney Salvador Altura. Maluha-luha kag nagakalipay ang isa ka lola nga nagasaysay kay nagapasalamat kay Congressman Greg Gasataya matapos nga paagi sa kongresista naluwas ang kabuhi sang iya apo. Samtang yara si Congressman Greg Gasataya kay ang iya nga grupo sa Barangay Tango, Bacolod City, isa ka lola dalang iya isa ka apo nga lalaki ang nagpalapit kay personal nga nagpasalamat kay Congressman Gasataya. Suno sa lola bangod sa financial assistance sang opisina ni Congressman Gasataya nasugpuna ng kabuhi isang iya nga apo nga nagasuprer sang rheumatic heart disease. Wala ini nabudlayan sa pagpangayo sang bulig sa kongresista kag tubtob sa karon padayon ng assistance sang opisina sini sa maintenance sang bata. Rheumatic disease. Kay gin ano lang mga bali siya balasang pag hilanat niya na siya sang disease nagkadtugin sa iyang heart. Di amo to nga siling ni doktor ang iyang heart gin kaon sang bakterya. So amo to nga ginpenji gid siya. Kung wala kasi wala gid na siya nabuhi. Sobra gid ang pagbulig niya. Tako gid kabalaslan namon kay Kong. Ang kabayan sa pagpahayag sang lola sa Barangay Tangob nga nagapasalamat kay Congressman Greg Gasataya. Samtang sunod naman kay Congressman Gasataya ang istorya sang pagbinuligay amo nga nagahatag siya sang inspirasyon sa pagserbisyo kag pagpangalagad para sa syudad sang Bacolod. Kag sa katapusan nga balita lokal, mahimo na maka-overnight sa Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary sumugod subong nga adlaw Mayo 1 para sa mga bisita matapos una ini nagbukasan tong Abril 20 tubtob 30 para lang sa day tour nga mga bisita. Nahibaluan nga liwat na ginbuksan ng amo nga resort matapos ini ang temporaryo nga ginseradan sa publiko bangod sa pandemya kung sa diin ginhimo ini nga quarantine facility sang probinsya. Ginbuksan sang Disyembre sang tinilikdan nga tuig apang ginserado liwat sa publiko bangod sa kahalitan nga naggintuga ni Bagyong Odette, ilabi na sa structures kag amenities sini. Ginatawag na ini sa karon nga Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary kung sa diin may istrikto nga kasuguan nga ginapatuman sa mga nagakadto lakip na ang mga rate adjustments sa balayran sa entrance kag sa paggamit sa amenities. Naibuluan nga ang old rate lang anay ang ginasunod nga balayran bangod wala pa ma-approve sang sangguniang panalawigan ang ginapropose nga bag-o nga rate. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 6. Ang aga, magapanumbalik ang Bombo News and Views Morning Edition pagkatapos gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Joe Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 sang aga sa gihapon ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag sa liwat kami inyong mga tagbalita. Bombo Glorifital Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second. Kag karon sa dugang panaton nga mga balita. Karon nga 8 na lang kaadlaw na bilinante sang May 9 election, nakitaan sa dako nga pagsanyog ang kampanya ni Mayor Isko Moreno Dumagoso sang Huwebes. Ilabi na nga pila ka mga dalagko nga grupo kag sang supporters nga kalabanan gikan sa kampo ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nag-switch na sang pagsuporta sa Aksyon Demokratiko Standard Bearer nga mahimo turning point na sa eleksyon. Ang dramatic nga turn of events ang nakita sa event nga gintiguluhan nga the biggest switch kagin patigayan sa sa Great Eastern Hotel sa Quezon City kung sa diin masobra 50 ka mga voluntary groups kag non-governmental organization o NGOs ang nagdeklarar sa pagsaylo kay Moreno. Ang nagpanguna sa the biggest switch ang kilala nga Duterte diehard supporter nga si Vivian Velez, isa ka veterana nga sexy actress, composer kag singer nga si Jamie Bondok, kasubong man si Byron aka Banat Bay, isa ka social media influencer kag popular nga vlogger, kabahin man sa mga dalako nga switchers ang United Defenders for Democracy and Sovereignty o kon UDDS, Partido Maharlika o kon PM, Basta Tayo Sama-sama o kon BTS, kag National Guardians for Unity and Democracy o kon NGUD nga mayara sang masobra milyon nga mga katapo. Sa kabugusan ng mga organisasyon nga nagtambong sa event ang nagpasanyog sang sang masobra na 10 ka milyon nga members nationwide. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Karon sa ilo naman kita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita national. Ginaduso sang pila ka mga senatorial candidates ang wage hike kag patas nga government support para sa mga Filipino workers kadungan sa pagselebrar sang Labor Day subong nga adlaw Mayo 1. Ginpanawagan ni anay senador kag karon senatorial candidate Jinggoy Estrada sa mga regional wage board nga aprubahan ang wage hike petition kasunod sa pagsaka sang presyo sang gatong kag mga balaklon. Si Estrada ang nagpagwa sang pahayag kag gabi antes pa man ang Labor Day. Sa statement ni Estrada, masobra 1 ka bulan na ini nga nagaupod sa panawagan sa mga empleyado gani gina-question sini kung ano ang nagapadugay kung nga wala pa ginaaprubahan sang wage boards. Dugang pa sini nga antes pa man ang pandemic, kulang ng average minimum wage sa mga trabahante para sa isa ka adlaw. Sa pagsaka sang presyo sa global crude oil kag presyo sa mga pagkaon bangod sa invasion sang Russia sa Ukraine, ang manubo nga mapauli sa mga empleyado sa ilang mga pinimalay ang mas naglala pa nga programa. Panindugan ni Estrada nga igaduso sini ang reforma sa Wage Rationalization Act kung sa diin ginabutang ang responsibilidad sa pagdeterminar sa minimum wage sa 17 ka mga regional wage boards. Dugang pa nga ang gobyerno ang dapat niya mag-adjust sang basic pay sa mga empleyado sa tion sang krisis kag emerhensya.
Nagpanawagan man si Antique Representative ug Senatorial Candidate Loren Legarda sang patas nga suporta ug proteksyon sa kinamatarong sa mga Filipino workers kalakip na mga overseas workers. Sa separado nga pahayag ni Legarda, sunod diri ang Mayo 1 ang isa lang ka pahanumdom. Agud nga mas pasunyugon pang effort sa pagsabat sa mga concerns ng tanan nga Filipino workers kag maprotektahan ang ilang nga fundamental rights. Dugang pasining ang selebrasyon sang Labor Day among pagkilala sa importante nga papel sa mga empleyado sa pag-uswag at pag-recover sang pungsod. Nagpanugyaman si Legarda nga pasunyugon pang effort sa pag-empower sang micro, small and medium enterprises agud nga makahatag sang dugang nga job opportunities kag ma-address ang unemployment. Dugang pasining nga saludo siya sa sakripisyo kay importante nga kontribusyon sang mamumugon sa pagbulig sa ekonomiya nga napugday bangod sa pandemic. Bilang public servant, payag sini nga ila responsibilidad nga makahuman sang oportunidad para sa mga pumuluyo, ma-address ang inequality, pag-abuso sa efficiency kag nagapugong sa career development sang workforce sa pungsod. Samtang matapos sa mabudlay apang fulfilling nga 4,400 km walk, ang sumilaw farmers ng Bukidnon ang nahimo gidman nga mabayaw ang kamot ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo kag sang iya running mate nga si Senator Francis Kiko Pangilinan. Ang sumilaw farmers ang naglakat sang 40 ka adlaw agud nga ipakita ang suporta para kay Robredo kag Pangilinan. Sila ang nagpatigayon sang surprise appearance sa Tanglao, Laguna People's Rally nga ginpatigayon sa Santa Rosa, Laguna sang Biyernes ang gabi, Abril 29. Pahayag ni Nolan Peñas, isa sa mga farmers nga may 3 ka rason kung naglakat ang mga ini sa sulod sang 40 ka adlaw. Ang paglakat ang pamaagi sa mga ini sang pagtindog kaupod sang 4 ka milyon nga mangunguma kag sang ilang nga mga pamilya nga tubtob sa karon naga-eksperyensya sang kagutom kag pagkaimol agud ipakita ang pag-isa sa linibong nga volunteers nga nagakampanya para kay Robredo kag Pangilinan kasubong man ang pagpahanumdom sa mga Pilipino nga ipakigbato ang para sa ila. Gibayag ni Peña sa atubang sang 225,000 nga mga pumuluyo sa Laguna nga hindi dapat pagkalipatan nga yara sa gihapon sa isa ka mga may demokrasya nga pungsod kag hindi dapat magpasugot nga ini ang liwat nga maagaw. Naibaluan nga tuman kainit sang tiempo kadungan sang summer samtang nagahulat ang mga ini sa rally, ginsundan ini sang madamol nga pag-ulan nga nagtuga agud nga kaangay sang kadagatan sang mga payong na lang ang makita sa mga tumalambong. Naghulaw naman ang ulan sang si Robredo ang yara sa stage kaangay sa nagkakatawo sa iban pa sining rallies. Suno kay Robredo bangod sa madamol nga ulan, ginpinsar sini nga mahimo sa Laguna ini mahuy-an apang pagwa sini gilayon nga man nga naguntat sa ulan. Ang ulan nga nagapamatuod nga tuman ka magagahom sa nabulig sa iya nga nagtuga naman sa pagkinugyaw sa mga pumuluyo. Samtang nagapating isa ka abogado nga hindi matuod nga gin-pressure ang mga drug lords sagud nga magtestigo bato kay Senator Laila de Lima kag ini ang nagaduda sa timing sang pag-recant ni Kerwin Espinosa sa iyang statements bato sa naka-detain nga senador. Suno kay Attorney Ferdinand Tupacio nga ang pagkuha sa mga testimonya ang documented kag naka-videotape. Si Tupacio mga abogado sang convicted bank robber kag drug lord nga si Herbert Colangom nga isa man sa 18 ka na preso nga nagtestigo nanungod sa ginaligar drug operations kag protection racket sa New Bilibid Prison. Samtang si De Lima pa ang Secretary of Justice. Payag ni Tupacio nga bilang legal counsel sang Volunteers Against Crime and Corruption ang original nga complainant sa mga drug cases bato kay De Lima. Nakahibalo ini nga ang kaso ang wala lang nakadepende sa testimonya ni Espinosa. Bangod wala man ini nangin witness sa pending nga mga kaso, dugang pa sini nga siya mismo ang nagapamatuod nga wala sang pressure sa kabahin o kon ginaanto sa mga witnesses sa drug cases bato kay De Lima. Bangod ang ilang nga original nga testimonya in writing ang ginbuhat sa idalom sang pagbantay sa mga otoridad sa prisuhan, mga abogado kag sang public attorney's office kag naka-videotape agud nga makita nga nakasunod sa tanan nga formalities kag wala sang coercion o kondaya. Naibaluan nga ang recantation ni Espinosa ang nagwa matapos nga ini ang ginpalos
gikan sa Witness Protection Program. Kag matapos ngayon ang gindagdagan sang pila ka mga drug cases ang National Bureau of Investigation o kon NBI. Samtang pasalamatan naman ni Dilima ang mga tawo nga nagpabutyag sang pag-upod sa iya. Kasunod sang recantation ni Espinosa sang iya nga mga aligasyon batok sa senador. Payag sini nga ang madamo nga mga panawagan ang nagahatag siya sang paglaom nga malapit na lang sini maagom ang hustisya nga madugay na niya nga ginapakigbato. Pahayag ni Dilima nga dako ang pagpasalamat sini sa tanan nga mga nagamalasakit sa iya o kon naakig sa ginhimo sa iya isang karon nga rehimen. Kasubong man ang mga nagapanawagan sang iya nga madasig nga pagwa sa prisuhan, dapat lang nga panumdumon sunod diri nga wala nagakatulog ang Dios kag nahibaluan ni sang tanan sang kamatuoran kag sang hustisya. Ginpanginwala sa Department of Health ang mga nagalapta nga alegasyon nga ang hensya ang mag-report sa artificial surge sa COVID-19 cases duha ka adlaw antes ang 2022 elections kag ginpahayag nga ini ang gingamit sa mga partisan batok sa bisan kay sino nga mga kandidato sa bisan ano nga level. Pahayag sa department o kon sa departamento nga ang pungsod ang mayara sa gihapon sa manubo nga trends sa COVID-19 cases bangod sa pagsunod sa publiko sa minimum health standards. Santo sa DOH ang mataas nga vaccination coverage sa primary series ang nangin maayo nga pagsunod sa minimum health standards ang nagresulta sa manubo nga COVID-19 cases o kon case trends nga may average nga 195 ka kaso sa kada adlaw sa nagkakaligad nga semana kag may overall national positivity rate nga 1.2%. Pathag sang DOH nga sila ang nagagamit man sang iban nga metrics kaangay sang health utilization agud nga ma-evaluate kag ma-rekomendar sa matag-as nga otoridad sa tion nga ginakailangan ang escalation o kon de-escalation sa mga alert levels. Nagabiso man ang ahensya sa publiko nga magbulig sa pagprebentar sa paglaptas sang COVID-19 pinaagi sa bida o kon pagsuksok sang best fitted mask, isolate kung nagabalatian, double up protection pinaagi sa vaccination kag boosters kag siguruhon ang maayo nga airflow. Samtang ginpahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala sang indikasyon nga may magaluntad nga lockdown matapos ang 2022 election nga magtugas ang posible nga pagsaka sang COVID-19 cases. Dugang pa sini nga in kaso nga kinahanglanon granular lockdowns lang ang pagabuhaton kag hindi widespread lockdown. Samtang sa dugang pa natin nga balita, ikaw ba lang isa ka first-time voter sa maabot nga May 9, 2022 election? O kung hindi ka sigurado kung paano ginapatigayon ang proseso sa pagboto, yari ang step-by-step guide gikan sa Commission on Elections sa COMELEC, agad nga maprepararang kaugalingon antes pa man ang election day. Siguraduhon nga na-checkar ang status ang online precinct finder sang COMELEC sa pagpadulong sa voting centers o nga buhaton ang pagkuha sang temperatura. Sa tiyon nga may hilanat o kung iban pang COVID-19 symptoms, mahimo gihapon nga makaboto sa designated nga isolation polling place. Kuha ng precinct sequence number kag assigned room o kon clustered precinct sa voters assistance desk. Magpadulong sa assigned room, ihambal ang pangalan, presento kag sequence number sa electoral board, mabaton mo ang balota, ballot secrecy folder kag marking pen, i-check ang balota kung ini ang may gisi o kung may marka antes mag-fill out sang voting area. I-fully shade ang oval antes ang pangalan sang kandidato nga luyag butuhon. Siguraduhon nga magpili lang sa nagakaigo nga numero sang kandidato nga ginapahanugutan sa isa ka pwesto. I-feed ang balota sa vote counting machine o kon VCM. Samtang ginadumilian naman ang pagkuha sang litrato sang imo nga balota, kasubong man ang pagpagwa sini sa presento. Check karon ang voter's receipt kung ang kandidato ang nga ginboto ang insakto kag i-deposit ini sa receptacle. Kung sala ang nakabutang sa resibo o kung kulang, gilayan niya i-report sa chairman of the electoral board agud nga opisyal nga ma-record para sa future protest. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sang aga. Kakaroon kantuan naman nato ng aton nga Bombo Patrol Reporter si Bombo Carla May Defensor para sa aton nga misa sa Subo nga Domingo sa Our Lady of Candles Parish. Yaran na sa piya kalinya. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo sa live na makita diri subong na sa Our Lady of Candles Parish para tambukan nga Santos nga misa Bombo sa Subong. Mayon man ang panyempo kag madamo man sa nagpadulong diri para mag-attend sa misa. So nga bang pasati magasugod na ang Santos nga misa. Agud mga ibabalugan ang ating pagsulo sa simula misa. Palihog magtindog
Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiyara man sa inyo. Ang aton pagtuo sa nabanhaw nga Ginoo, hindi isa ka bunga sang imahinasyon. Ini nga pagtuo, napasad sa konkreto nga hitabo, sa diin ang Ginoo, mahimayaon nga nabanhaw, kag padayon nga nagaupod sa aton. Apang padayon bala kita nga nagasalig sa iya, sa bisan ano nga hitabo sa aton kabuhi. Mga utod, kilalahon nato ang aton mga sala. Kilalahon nato ang aton pagkakulang sang pagsalig sa Ginoo. Kagipahayag naton nga good mangin tapos kita sa paghalad sing santos nga misa. Mangayo kita sing kapatawaran. Nagakompesar ako sa Dios nga makagagahom santana. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon ako nga tuod nga sala, busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga anghel sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabayong nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitahasan.
Mga buyo kita, o Diyos nga mo na may kabay nga magkalipay kami sa gihapon. Tungod kay nagbag-o kag nagmalig-on ang kahimtangan sang amon kalag. Nagakalipay kami kay imo kami ginayok. Itugot nga madangat manamon ang mahimayaon nga pagkabanhaw. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Iso Kristo imo anak kagamon Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan ka mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa iya nga pagsabat sa atubangan sang konsilyo, si Pedro maisog nga nagpanaksi nga si Kristo nabanhaw gikan sa kamatayon. Ginpanindugan niya nga ang Diyos ang dapat nila tumanon, kag hindi ang mga tao. Ang pagbasa gikan sa mga binuhatan sang mga apostoles. Ginpasulod nila ang mga apostoles, kag ginpaatubang sa konsilyo, kag ang pinakamataas nga pari, nagpamangkot sa ila nga nagasiling. Ginmanduan gid namon, kamo, nga hindi kamo magpanudlo sa ngalan sini nga tawo, pero tanawa ang inyo ginhimo. Ginpalapnag ninyo ang inyo pagtulunan sa bugos nga Jerusalem. Kag nagasiling pa kamo nga kami ang may salabton sa iya kamatayon. Nagsabat si Pedro kag ang iya mga kaupdanan. Ang Dios amo ang dapat namon tumanon, kag hindi ang mga tawo. Ang Dios ang aton mga ginikanan, nagbanhaw kay Jesus nga inyo ginpatay paagi sa paglansang sa krus. Ginbayaw siya sa tuo sang Dios, subong nga pangulo kag manluluwas. Sa paghatag sa mga tawo sang Israel, sang kahigayunan sa paginulsol, agud nga mapatawad ang ila mga sala. Kami mga saksi sa sini nga mga butang, kami kag ang Espiritu Santo nga ginhatag sang Dios sa mga nagatuman sa iya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. O Ginoo, bansagon ko ikaw, kay ginluwas mo ako. O Ginoo, bansagon ko ikaw, kay ginluwas mo ako. Nagadayaw ako sa imo, o Ginoo, kay ginluwas mo ako. Kag wala ka magtugot nga hikayan ako sang akon mga kaaway. Ginpabalik mo ako halin sa kalibutan sang mga patay. Kaupod ako sa mga nagpanaog sa kadadalman, pero ginuli mo ang akon kabuhi. O Ginoo, bansagon ko ikaw, kay ginluwas mo ako. Mag-amba kamo sing mga pagdayaw sa Ginoo. Kamo nga matutom niya nga mga tawo. Dumduman ninyo ang ginhimo sang balaan, kag inyo siya pasalamatan. Ang iya kaayo, tubtub sa ikamatay. Ayhan may kasubo sa kagab-ihon, pero nagaabot ang kalipay sa kaagahon. O Ginoo, bansagon ko ikaw, kay ginluwas mo ako. Pamatii ako kag kaluoy, o Ginoo. Buligi man ako, o Ginoo.
Ginbayluhan mo ang akon kalisod sang kalipay. Ginuba mo ang akon bayo sa paglalaw. Kag imo ako ginpasoksokan sang bayo sang kalipay. O Ginoo, ikaw ang akon Dios. Magapasalamat ako sa imo sa wala sing katapusan. O Ginoo, bansagon ko ikaw kay ginluwas mo ako. Si Jesus ang matuod nga kordero nga ginhatagan sang bug-os nga gahom sa paghatag kadtumanan sa tanan nga ginpanagna nahanungod sa iya. Ang pagbasa gikan sa libro sang bugna kay San Juan nga apostol. Ako si Juan, nagtan-aw liwat kag nabatian ko ang mga anghel nga linibo kag minilyon sila tanan. Ang mga anghel, ang apat kabuhi nga mga tinuga kag ang mga katigulangan nagtindog sa palibot sang trono kag nagkanta sing mabaskog. Ang kordero nga ginihaw takos sa pagbaton sang gahom, manggad, kaalam kag kusog, kadungganan, himaya kag pagdayaw. Kag nabatian ko ang tingog sing tagsa katinuga sa langit, sa duta, sa idalom sang duta, sa dagat, kag ang tanan nga yara sa ila nga nagakanta. Sa iya nga nagalingkod sa trono kag sa kordero, ang pagdayaw kag kadungganan, himaya kagahom, sa walay katubtuban. Ang apat kabuhi nga mga tinuga nagsabat, kabay pa, kag ang mga katigulangan nagluhod kag nagsimba. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Si Jesus nagpakita sa iya mga gintutunan nga nagapangduha-duha, agod mapabakod ang ila pagtuo nga nabanhaw siya. Kag makabaton pagid sila sang tuman kadamo nga mga bugay sa pagsunod sa iya. Nabanhaw si Kristo, ang tagtuga sang tanan, kag nagakaluoy sa tanan nga mga katawhan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, o Ginoo. Sa Jesus nagpakita liwat sa iya mga gintuton-an didto sa linaw sang Tiberias. Amoy niyang paagi sang iya pagpakita. Si Simon Pedro, si Tomas nga ginatawag ang Kapid, si Nathaniel nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, kagang duha pagid ka mga gintuton-an na Jesus, tagatipon didto. Si Simon Pedro nagsiling sa ila, mangisda ako. Nagsiling sila sa iya, maupod kami sa imo. Kani naglakat sila, kag nagsakay sa sakayan, pero sa sadtong gabi, wala gid sila sing may nakuha. Sang nagbutlak ng adlaw, sa Jesus, dito ragatindog sa baybayon. Pero ang mga gintuton-an, wala makakilala nga sa Jesus yadto. Dayon, nagsiling siya sa ila, mga anak, may nakuha bala kamo. Wala gid sabat nila. Nagsiling siya sa ila, iladlad ninyo ang inyo sahid sa inyo, sa tuunayon sang sakayan, kag may makuha kamo. Gani ginladlad nila ang sahid, kag hindi sila makasarang sa pagbatak, kaysa pagkadamo sang ila nakuha nga isda. Ang gituton-an nga hinigugma na Jesus nagsiling sa kay Pedro,
Ang Ginoo ini sang pagkabati ni Simon Pedro ngang Ginoo yadto gintampi niyang yabayo kag nagsugbo sa tubig. Ang iban nga mga gintuton-an nga yadto sa sakayan nagdungka nga nagabutong sang sahid nga puno sang mga isda kayang ila kalayoon sa baybayon mga 50 man lang kadupa. Sa pagtakas nila may nakita sila nga natumpok nga baga nga may ginasugba nga isda kag may tinapay nga natungtong didto. Dayon sa Jesus nagsiling sa ila, dala kamo diri sang isda nga bago lang ninyo nakuha. Si Simon Pedro nagsaka sa sakayan, kaginbutong niya ang sahid pahigad nga puno sang dalagko nga mga isda, ngang kadamuon isa kagatos kag 53 kabilong. Wala magisi ang sahid, bisan tama gini kadamo. Sa Jesus nagsiling sa ila, dali kamo magpamahaw. Wala gid sing isa sang mga gintuton-an nga nangahas sa pagpamangkot sa iya kung sin-o siya. Kay nakilala nila nga siya amo ang Ginoo. Gani nagpalapit si Jesus, nagkuha sang tinapay kag ginhatagan sila. Amo man ang ginhimo niya sa isda. Ikatlo na ini nga pagpakita na Jesus sa iya mga gintuton-an sa tapos siya pabanhaw. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Pinalangga nga mga kauturan, maayong aga sa inyo nga tanan. Very significant ining adlaw. Mayo 1. Pagsugod sang bulan sang Flores de Mayo. Bulan para kay Birhen Maria. Kagkaron sa hapon o kunbuas diri sa aton parokya, pagkasugod na ang pagtipon sa mga kabataan sa nagakalain-lain nga mga lugar, sa paghalad sang bulak kag sa pagtuon sang aton pagtuluhan pinaagi sa katekesis. So may pangayo ako sa inyo, mga kauturan. Sa diin kamo kung may sentro sang Flores, palihog, hambal sa mga kabataan, dapita sila, i-encourage sila sa pag-attend sang Flores. Ikaduha, ang mga kabataan naga-enjoy sang Flores kung may pamahaw sila kada hapon. So kung diin kamo nga lugar nga may Flores, palihog, uligan naton ang mga pamahaw sa mga kabataan. Ga-enjoy ang mga kabataan sa Flores sang de Mayo. Ikaduha, karon nga adlaw, Piesta sang Bana de Birhen Maria. Si Senyor San Jose, Saint Joseph the Worker, kag may-ari kita nga imahin ni Saint Joseph, mga kauturan, kag si Saint Joseph, ikaduha nga patron sang aton nga parokya. Sa iya nga piyesta karon nga adlaw, si Senyor San Jose, palakpakan naton sing batunog. Karon nga adlaw, mga kauturan, Labor Day. Malawig na nga panahon, ginaselebrar ang Labor Day. Tanan kita in one way or another is connected with work. Labor, work. Kag sa 1955, mga kauturan, si Pope Pius XII, nga mo ang Santo Papa sang una, ginhimo niya Mayo 1 nga
fiesta ni Senyor San Jose, obrero, kay panday siya. Kay ang tuyo sang simbahan, kag ni Pope Pius XII, amo nga, kung papiestahan naton ini nga sang iya sang simbahan, mas makita naton ang dignidad sang pagtrabaho. Ang pagtrabaho hindi gid naton pag-ikahuya. Bisan nagapanilhig lang kita sa dalan, bisan nagabaligya kita sang isda nagalibod, nagaluto sang kalanon kag ilibod sa init mga kauturan, nagadrive sang tricycle para mabuhay ang pamilya, hindi gid kita magkahuya sa pagtrabaho. Kay ang trabaho may dignidad mga kauturan. Kay ang Diyos nagtuga sa kalibutan. Creator, with our work, ano man ang aton nga obra, how lowly our work is. We cooperate with God in making this world a perfect one. Gani aton gid pakamahalon ang labor, kag ikaduha ang plano sang Santo Papa, amo nga maapresyar naton kag masudlan sing spirituality ang mga trade unions kag ang mga legislation sang labor sa nagakalain-lain nga mga gobyerno. Nga kauturan, matahong nga adlaw, ang pagsugod naton sang bulan sang Mayo, kag kuntani 9 days from now, matahong man ang resulta sang aton nga pagsimba kag pagpangamuyo mga kauturan. Karon, ang ebanghelyo nagasugid sa aton. Si Simon Pedro, kag ang pila niya mga kaupod, sila lang. Sa Jesus, wala. Nagpangisda sila. Sila lang nagpangisda. Wala gid sila sing may nakuha. Nothing, mga kauturan. Sang ulihi, sa Jesus, sa kagahon na ara. Kag nagsiling ang Ginoo, balik kamo. Pangisda kamo liwat. They obeyed the Lord. Nagtuman sila sa Ginoo. Ginpamatian nila ang hambal sa Ginoo. Gintuman nila ang Ginoo. Kag sa pagtuman nila sang pulong sang Dios, hindi hamak kadamo sang isda ang ilang nga nakuha. Haluson na sila nga makabutong sang kadamo sang isda. Obedience to the word of the Lord, mga kauturan. Sa aton pagpangabuhi, mga kauturan, lantaw naton. Sa aton kapag dumala, sa aton pungsod, sa aton pagdumala, sa aton pamilya, sa aton nga pagdala, sa aton pangbawian, kapamati bala kita sa Ginoo. Ukon ang Ginoo absent in all our plans. Ang Ginoo absent in all our strategies. Ang Ginoo absent in our equation. Wala lugar ang Ginoo. Basi amo ini ang natabo sa ebanghelyo, basi matabo man sa aton. They quote nothing, wala gid mga kauturan. Karon mga kauturan,